dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Na, ara ho, may hamon pa nga nabilin, kag may bangros pa nga pinirito. May ara pa gani lumpia ho, imo lang na ubusa kaon. Abawa, kadamo si ni Chalbina. Ubusa lang na Kaya wala naman sang makaon sina. Ba, salamat gid Chalbina ha. Salamat gid. Pagtalikod ka rin ni Chalbina, ang lumpia lang isalod sa bulsa. Kagamang ipakaon ka siya tagoy. Oh. Huling, Ano inati Alvina? kanami lang gali pa matyagon nga nakapakaon kasang ginagutom, no? Oo, ti Alvina. Ano ba lang siling sang aton ginuuhaw? Pakan-a ang nagutom, paim na ang nahimo mo sa iya, nahimo mo man sa akon. Buh! Amoy na nga kalipay. Ti Alvina, paano kung si Tio Tagoy ang gutom? Pakanoon mo man siya? Hindi. Pero Ti Alvina, panumduma ha, nga ang wala nagapatawad, hindi man pagpatawaron sa langit. Ay, huling. Bahala na kung hindi ako pagpatawaron sang langit. Basta nga bisan ano ang matabo, hindi ako magpatawad sa iya. Man hindi hamak ang iya na himo nga halit sa akon para patawaron ko siya? Ha! Never! Over my dead body! Malain pa kay taning ang batasan ni Buklan. Hindi na siya mabaton sa langit. Dito na siya batonon sa impyerno.
Amo lang nang dala mo sa akon? Duha ka lumpia? Nga dako pa ganing lumpia mo sang sa lumpia nga ina? Nauya man ko abi magdala sang kanon kag sudan siya tagoy. Kay nagatanaw si Chalbina. Mayon niyang lumpia kay mapos lang isulod sa bulsa. Mayo busog niya yung tinisdakan mo? Imo gid lang sila nga ba diskarte lang ko. Amo gani, pro kinanglan, dala ako sa diskarte mo. Mamate ko anay radyo Base may matahom na subong nga balita. Base kon may marali naman. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbu radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita makapatayin sa ato matahong nga drama, ari ang isa ka flash report. Hari sa ato mapisan kag sexy nga field reporter, si Milagring. Milagring Camille. Uy, ara naman ang ila babae nga reporter. Roger Base! Location? Provincial Jail. Oh, ano na nang natabo sa provincial jail man? Ano ang balita dira, Milagring? Base! Ari ako diri sa provincial jail kay naga-interview sa mga bilanggo diri. Kag may ari diri nga nabilanggo sang life sentence, apang sa malain nga palad, nagmasakit siya. Kag madali na lang nga mapatay. Uy, hohoy. Makaluluoy man ang amo nga bilanggo. Ari siya, Piso. Sino gani ang ngalan ta? Si Pakito. Pila ka nakatuig diri? 30 na katuig. Amo gali? Kagasta subong. Ari kapag yapon diri sa bilangguan? Ay, hindi man kuno ako diri makagwa nga buhi. Ano karon ang masuling mo sa atong mga tagpalamati? Ha? Pakito? Ara na, mati ta. Masiling ko lang. Amo ini. Mapatay ako. Mawala makatilaw. Sangdit penalty nga nasiling sang gobyerno. Gusto. Amo yan to base ang aton blow by blow nga pag-interview sa isa ka priso nga dali na lang mapatay. Milagring signing off. Nagmato-mato na lang sa daing ka sign off. Bisa wala breaker. Kulapo, nagdamgo bala ako mo? Anong gandam ko mo ika? Nagdamgo ako nga nahulog kuno si Pilimon sa hagdanan. Kag maayo lang kay nasalo ko.
Indi bala ko lapo, nga baliskad kuno ang damgo. Inang nasalo mo balis ka dina, pero ang nahulog sa hagdan, ambot lang. Uy, so gago ka bala ko lapo mo? Ang buot mo si Lingoon. Hindi matuod nga nasalo ko si Pilimon. Kag ang pagkahulog niya sa hagdanan, okay lang? Oh. Sinapak mo man na si Filimon. Kabalo ka na gid na siya. Nga kung maulog na siya sa hagdanan, mabangon man lang na siya. Nano ini? Doon nagsakit sang hinali ang akong ulo man? Nano mapatay na ako sine? O kung gutom lang ako? Mayo na si Barikoso nyo kay makakwarta siya bisan paano? Kay man ang iyaginan siya sa iya baligya, 3 kapilo. Kung hindi ako magpaminsar sa giyoon ko, hindi kami makakaon ni Matan. Man wala man pulos nga bata ina. Ang mayo pa siguro mapakuno-kuno ako nga may malala, ako nga masakit ay. Amo naman ang buhaton ko. Gusto. Amo nang buhaton ko para maluoy ang mga tao sa akon. Alvina, tanawa bala si Tio Tagoy ho? Kaluya subong sa iya, no? Base kung wala sila sa pagkaon huling. Ay, hindi Nagbabakal siya kaina kay Matan sang baboy. Ay ti, nga ayhan nga gapaluya siya yahaw. Matan, kung madula na ako, kay Nelson ka na lang ha. Nga, Tagoyaw! Mapadin ka? Kay balo ka, Matan. Malapit na lang ako madula. Oh, hala. Malapit na lang siya kuno nga madula si Alvina. Nagpakonsulta ako kay na. Kag nabalaan ko nga may kanser ako sa ulo. Kag malala na ini. Kag dali na lang ako madula sa kalibutan nga ini Matan. Jutay na lang nga pag-antos Mapahuway na ako. Ay, abaw! Hindi ka mag-ibig, Matan. Kay Nelson ka na lang, ha? Pwede ka man makatinir sa balay nga ini. Ipasubli ko ni sa imo, Oh, hala. Si Alvina, lapit na lang gali madula si Tio Tagoy. Hindi. Do malipay ako nga masubuan. Ang maayo pa huling. Buligan naton siya sa iya ulihi nga inadlaw diri sa kalibutan Tio Tagoy? Uy, Nelson, ikaw gali? Oo, Tio Tagoy. Ako. Choy, matuod ba lang nga may kanser ka? Ati ho,
Nga man haw? Hinugay na Chutagoy pati pakiti. Hindi ka magpati nga may kanser ako? Saan ako magpati? Kay oho, nagatubang ka sa isa ka bandihado nga kanon, kag nagasudan ka sang mas karasang baboy. Muganit na nga makaon ako nga daan sa madamo. Kaysa pila ka adlaw mapatay na ako, Nelson. Hinugay na Chutagoy pati pa ako, ginapahog mo pa. Kilala ko nga daan ikaw, Chutagoy. Daw si Juan Pusong ka. Amoy na nga nagkadto ako diri dayon. Sang sugiran ako ni Bete nga may kanser ka. Nga naisipan mo nga magpakuno-kuno nga may kanser ka, Chutagoy man? Ano abil kay kadalok si imo? Ano nga dalok man? Kung mangayo ka sa akon sang kwarta, ginahatagan ko man ikaw Di pilagid ang matag mo? 50? Isa ka gatos? Ay kulang pa na gani bakal bukaw-bukaw? Amo gani ina nga naisipan ko nga magpakuno-kuno na lang nga may kanser ako para madamo ang malimos sa akon. O, tanawa, kundi madamo ang nagatag sa akon sa sudan, may harap pa gani nga nagatag sa akon sa simagol. Kag hindi lang ina, Nelson, may harap pa nga naghatag sa akon sa pansit. Gani libre ang amon pamahaw ni Matan. Kung bala kon madayunan ka na lang magmasakit sang kanser haw. Ano? Ay, hindi ka magambal sina. Hindi pa ko yung maluyag nga mapatay. Nagahanda na itong daan si Albina sang inogregalo sa imo. Ha? May regalo sa akon si Baricoson? Ano ang iya regalo? Lungon. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang Nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong
sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bayan sa nagligad, nagpangako si Manong Harold kay Mr. Torrento nga tinghuan gid niya nga mabayaran bisan ang interes na lang anay. Gani nagkadto si Manong sa amon tiyo para nga maghulam sang kwarta kag ibakal sang sikad. Apa nagsiling ang amon tiyo nga para makaminos gastos, ihatag na lang niya ang daan nga bike sang amon pakaisa. Kag takdan sang sidecar. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nung Harold, kay sino si din ang nagaparking sa atubang sang balay? Ako na. Ha? Imo na? Oo, Layla. Ginhatag ni Choy Dudong sa ako ng bike sang iya anak. Dason, ginpabutangan lang namon sang sidecar. Di kundi may sikat na ko. Kagagwapo pa sang sikat, driver. Buyag. Magadamo na sining chicks na masuki ko eh. Halin diri. Kitaon pang atop sang amon balay sang una dito sa unhan. Kag nagatindog mismo sa amon lote. Apang subong. Naprenda na ini kay Mr. Torrento. Ay, sa ano ina magkawad ni Manong Harold? Bisan pat yun pa niyang ilawas sa pagtrabaho. Hindi giniya ina magkawad. Ay, makaluluoy man ang magulang ko Nakaibala ako nga nagapalibog siya. Bangod nagpangako siya kay mama nga buhaton niya ang tanan. Agod nga mabawi ang duta kag balay nga naprinda kay Mr. Torrento. Hendre, nagapati na ako nga hindi na nila magawad ang duta kag ang balay nga ini. Oh, nga nagalaom pa sila haw? Amo gani nga kinahanglan nga himuso na naton ini. Anubot mo silingon? Buhato na lang naton nga boarding house ang balay nga ini Total, kadako man sini. Kagkadamo nga daan sang estudyante nga nagapangita sang madayunan. Pila ka universidad nga daan ang nagalibot diri. Kag makakwarta pa kita sang dako. Pero hindi na pwede. Kabalo ka naman, kadamo sang tao nga magreklamo diri. Ano nga mareklamo? Kag sa diin sila mareklamo? Sa barangay? Nga ang kapitan dira, kumari manaton siya? Ay, kanugon lang sa mga prutas nga first class nga ginarigalo naton sa iya permi. Bisan nga magreklamo pa sila dira, wala man gihapon sa mapati sa ila. Bisan paano, baka kwarta ko sa pagbiyahe sining tricycad. Kag masaguran ko pa si Layla. Ginbilin siya nga daan sa ako ni mama. Uy,
Nakaabot na gali ako sa amon balay sang una, oh. Oh, anay ka? May karatula sa gwa. Wanted Borders. Oh, hala. Nagapangita sila border? Parkilahan na nila ang amon balay? Hindi. Hindi ini mahimo. Wala ini malakip sa amon kontrata. Wala. Mayong adlaw, Ma'am Lucita. Uy, ikaw gali Harold? Ay nga ari ka man. May kinahanglan ka? Ginaparkilahan gali ninyo nga amon balay? Oo. Pero kung parkilahan ninyo, basi maguba ang balay? Nga maguba? Wala mabutang sa kasugtanan ninyo nga ang amon balay parkilahan ninyo. Buot silingon, naga-income kamo sa amon pagkabutang. Mintras hindi ninyo magawad ang balay kag ang duta nga ini. Wala na kamo sang labot dira. Bah, hindi ah. Nagaedad na kami subong. Kag ginahulat namon nga gawaron ninyo ang inyong mga propiedad nga ini. Para nga mabalik naman sa akon ang kwarta nga ginhulam sang imo mga ginikanan. Bisan isa ka sentimo, wala pa kamo makahatag sa amon. Kung magawad na ninyo ang balay kag duta nga ini, mahalin na kami diri dayon. Gawara na bala ninyo, kay mahalin kami diri dayon. Amo gani ina, nga ginatinguhaan ko gid nga makabayad. Ulat-ulata lang bala ang kwarta? Sano pa? Oy panumdumon mo ha? Nga dali na lang ini marimate. Kabsamtang wala pa ninyo ini magawad, may rason kami nga pabordingan ang balay nga ini. Nakibot gid si Manong Harold sa makita nga ginapaarkilahan ang amon balay. Gani gilayon niya nga gingkadtuan ang asawa ni Mr. Torrento. Kaginsukmatan. Apang naakig pa ini, kaginhambalan si Manong nga gawaron gilayon ang amon balay. Sa pagpadayon ko pagid. Kap? Oh, ikaw gali basing? May kinahanglan ka? Mareklamo ako, Kap, ah. Sino ang ireklamo mo? Si Lucita. Nga aman. Ano si Lucita? Kap, kabaho sang iya pigiri. Wala sa husto nga drainage ang ginahimo ni nga pigiri. Di pwerte gid kabaho. Nagasakit ang akong tiyan sang panibaho. Abi Kap, ipakuha man ang iya baboy dira ay. Hindi lang bala kay akong nagareklamo, Kap. Pati man ang iban nga tao diri. Pabay ilang basing. Kay hambalon ko si Lucita. Ati oo, Kap, ah. Amo lang na. Malin ako. Oh, sige. Ato na siya. Tawagan ko si Lucita. Nagareklamo gali si Bising Mare. Oo, Lucita. Pero pwede bala? Hindi ba ko pagtawagon nga Mari kung may iban nga tao? Ati oo, nalipat ako. Nagsiling na ako nga pahibaloon ko ikaw kung magreklamo sila. Pabay, ilang da sila, Kap, pasaliga lang. Ay oo, gali. Maabot to karon ang akon gin-order nga ubas. Padalaan ko ikaw karon, Padalaan ko ikaw karon sang 2 ka kilo. Sidlis ato. Katamis mo. Basi kung maputo ka na, sangsagad mo hatag sa akon sa mga prutas nga ina, Lucita. Ay, para amo lang na. Regalo ko lang ato sa imo, Ati, salamat. Masiling lang ako
nga ginhambalan ko na ikaw parte sa baboy mo. At ihuukap Matak-ana sila, maunta at malang ina. Nagreklamo gali si Basing kay Kap? Ay hoo, ginpatawag ako ni Kap. Ay nga ahaw, mareklamo ka man? Aba hindi nagapamangkot lang ako. Abi ko anay kung mareklamo ka man. Kaya hindi ko na ikaw paghatagan sang damog para nga idamog mo sa baboy mo. Ay hindi Amo na gid ng pag-amigahay naton. Pwede bala ina? Ginapangapinan ko na gani ikaw. Ginasilingan ko na sila. Nga mareklamo pa kamo. Kaya kung mag-ihaw sang baboy si Lucita, ginahatagan niya kamo. Nagsalaka na ganing inyo high blood. Correct, Ged. Gina-high blood sila sang sagad kaon sang baboy. Pero mareklamo pa? Ay, mga wala sang kabalaslan. Ay, amo, Ged. Mga wala sila kabalaslan. Pati, anong siling ni Kap? Kadagareklamo mga tao dire sa aton? Wala man. Kanugon lang sang ginahatag ko nga prutas sa iya. Kung hindi man lang siya makahibalo, magkapan-kapan sa mga tao dire. Kita mo naman ang aton iya boarding house, puno sa mga border. Kag kadako sang aton kwarta nga makuha sina sa ila. Kag huo gali. May nakasugid sa akon nga si Harold kuno, nagasikad kun adlaw. Kan kun gabi naman, nagasikyo siya kuno. Kag basi bala kun makasupot ina siya sang kwarta, kag magawad niyang balay kag duta nga ini. Ay, kanugon lang nga makuha pa ini sa aton. Kinahanglan nga mangin ato na lang ini. Ay baklo na lang bala naton ining duta kag balay. Amugani nang ginasiling ko sa iya Iloy, apang hindi siya. Kay maragsiling siya, nga amo na lang kuno ining mabili nila sang banan niya sa ila duha ka mga anak, kag wala na sang iban. Idiyahan tagani, nga hindi na mabalik sa ila. Sa daso nga tuig kag dapat lang hindi na makabalik sa ilang duta kag balay nga ini. Ato na lang ini Pangita, ibalasang paagi, nga mangin ato na lang ang balay nga ini kag duta nila. Ay kamaayo diri nga pwesto no? Sa corner, kag malapit pa sa eskwelahan. Kita mo naman Nagmaayo gid yang pangabuhi naton diri. Kag kun magkadto diri liwat ang Turko, kag magtanyag sang duga nga kapital, kung gusto kita maghulam, mapahulam siya kuno dayon, bisan pila pa kuno. Uy, Hindri. Pwede naton mapabakal sa Turko ang balay nga ini kag ang duta. Pabay ilang Kinahanglan nga idiyahan gid naton nga hindi na nila magawad ang balay kag duta nga ini. Kinahanglan gid Lucita. Hindi kay maluyag nga madulaan kiti asang minahan. Correct, Ged. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan,
Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka
bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary.
Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ako kay Nini. Isa man ako sa tagpalamati sa inyo palatuntunan, Dear Diary. Nagsugod ining akon kasaysayan sang nagapanuigon pa lang ako sang 18 anyos. Sa edad ko nga ini, wala ako nagaintra sa pagnubyo-nubyo, kag wala man ako nagabarkada. Simple lang ako nga pagkadalaga. May magulang ako nga nagaobra sa sentral. Isa sina kabes. Pagpauli ni Manong sa balay, may kaupod siya nga amigo niya. Kaginpakilala niya ini sa akon sa pagsugod ko ged. Ni, amo na galing ako na amigo, si Emeterio. Kamusta ka ni? Maayo man Ni, liog kuha sa ngamon pamahaw dito ay. Ate oo nung dali lang gida. Paw, nahuya ko Kung magtulog siya sa akon, do sa may buot silingon, tumatunaw ko ba? Ni, siguro nakahangok pa naman kung nga nagakari ako diri permisin nyo. Nga ahaw, anong imong kinahanglan diri sa amon? Si Nini Iblaw. Ikaw yung nakadto ko diri. I love you, ni. Ano? Ay bata pa kuya. Dira ka man gihapon makadto. Mamana ka man gihapon. Kundi, batunon mo na lang ang pagigugma ko eh. Pwede ni, kita na lang nga duha. Buot si mo ya ay. Ne? Ang buot mo silingon. Sugot ka nga kita na nga duha? Hane? Oo na sugot na ko. Yahoo! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Karon nga may bana ka na ni. Magpakabuot ka ha? Mangin maayo ka nga asawa para sa imo nga bana. Oo, nay Nakaibalo ako. Hindi ka mag-ugta sa bana mo. Kay ti, mabuot ina siya. Oo, manay. Kag nagpasalig sa akon si Emeterio, nga hindi gid kuno niya ako pagpaugtason. Palanggaon gid kuno niya ako, nay. Hasta nga mapatay siya. Agay! Kasakit-sakit sa tiyan ko. Ne! Nga aman? Kasakit kayo sa tiyan ko, ni. Ha? Inga ahaw! Ambot! Kasakit yan! Dosa mapatay ako sa kasakit! Dali lang! Kidalon ko ikaw sa ospital!
Nay! Patay ng bana ko, Nay. Ano? Oh, Diyos ko. Bago pa lang gani siya gindala sa ospital. Nagsiling pa siya, Nay. Nga mapauli pa siya kuno diri. Ibasi kuno kung maano na kami sa ngamon, anak. Gali kay mapatay na siya gali, Nay. Paano na lang kami karon, Nay? Paano na lang kami? Nini, ari pa kami ni tatay mo. Hindi ka namon pagbabayaan. Hindi ka namon pagbabayaan. Kanit mabakura ang balatyagon mo. Sobra isa ka tuig pa lang kami nga kasal, Nay. Kag 7 ka bulan pa lang ang amon, anak. Pero balo na kuya sa edad nga 20. Ngin paulam lang gali siya sa ako, Nay. Nini, tanan kita. Hulam lang ang aton kabuhi. Kani, hindi ka magpadala sa imo kalisod. May anak ka pa nga nagakinahanglan sa imo. Kani, magpakabakod ka lang. Wala ko gid ginlauman, nga babalo ako gilayon sa edad ko nga 20. Apang bisan masakit, ginbaton ko sang hugot sa pagpadayon ko pa. Ano? Mamana ka liwa? Oo, Nay. 5 na katuig ang akon anak kay Imitrio. Kag pwede na ako makapamana liwat, Nay. Kag sino naman nga tawo ang pamanahon mo? Si Nando, Nay. Ano? Si Nando? May asawa man ina siya? Madugay naman sila nga nagbulagay sang iya asawa, Nay. 9 na katuig. Kag dason, ginapanilagan ko man ang iya batasan, Nay. Kag, Nay, pareho man ang iya batasan sang akon bana nga napatay. Mabuot siya. Amo ina, kun nga ang ginbaton kong paghigugma niya, Nay. Kag isa pa, palangga man niyang akon anak, Nay. Sige. Kung amo ina ang imo pamatod, ikaw ang mahibalo. Ara kami sa imo likod, basta sa kalipayan mo lang, Nini. Diyos ko. Kag ginhatagan mo ako liwat sang isang mabuot. Kag wala pa siya sang bisyo. Ay, kabuot gid kay Nando. Kag wala ako sang isaway sa iya. Bilang amay sang amon mga anak. Ang tanan, ginabuhat niya para lang nga mabuhi kami. Wala ako sa may ginapangamuyo nga iban. Kundi, kabay pa nga hindi lang magbago ang bana ko. Kabay nga hindi lang. Nagabihan ka sa pagpauli? Kag nahubog ka pahaw? Ay,
Anong natabo si mo man? May transaksyon pa ako Ano pa, nagabihan ko sa pagpauli. Ano nga transaksyon? Basta na nato na number na. Natuyo na ko. Ikaw na lang magpanarangka nila Ano nga transaksyon? Kay kaagaho naman ini. Amo palang ini natabo? Daw sige-sige na lang ning pagpauli mo gabi nandohaw. Na ano ka man? Nasilingan ka gani nga madamo ko sang transaksyon. Nakaibado ka naman nga tanan ginaintrahan ko para lang makakwarta ako kag isagod sa inyo. Sang una, wala ka man nagabihan sa pagpauli. O nga makasagod ka man sa amon. Yak. Hipos na. Natak-an ako mamati sa imo. Gali! Natak-an ka na? O hala! Hindi ka na magpauli, ha? Dito ka na lang sagwa. Magpauli ka gani? Urasan mo lang. Kagsugod ka ron? Hindi na ako magpaabot nga mapauli ka pa. Kaya mo malang nagaling gusto mo. O sige! Pagusto ka kung anong buhaton mo sugod ka ron. Wala sang uya nga lalaki. Wala sang uya. Oh, naano ka naman, nini? Nga nagahibi ka? Nay, bago lang nga gali ng amiga ko diri, Nay. Kaginsugiran niya ako. Nga may babae ko nung nga ginaupod-upod, pirmi si Nando. Ano? Oo, Nay. Amo gali nga pirmi lang siya hubog kung magpauli. Kagdason, gabi na kaayo. Kagkon nga ang ginbulagan sa sang iya asawa sang una. Kay man, tama siya ka playboy, Nay. Makakita gani sang babae nga sikse. Wala na nagali ng iya panulok. Ay, abaw ang animal. Katigulang na, nagadinamak pa. Ano? Oo, Nay. Urasan lang niya. Bulagan ko na siya, Nay. Bulagan ko na siya, Nay. Abi, magpakalma ka lang bala, anay. Wala ka pa gani makaibalo kung matuod ini o kung hindi. Ang amiga ko na gani nga close ang nagsugid sa ako, Nay. Hindi pa ko yung magpate. Bulagan ko giyang tunto nga ina, Nay. Bulagan ko ang wala sang huya nga lalaki nga ina. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Nga
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Miyerkules petsa 13. Kon Miyerkules Santo petsa 13 sa bulan sa Abril sining tuig 2022. 26 ka adlaw na lang nabilin antes ang May 9, 2022 national and local elections. Kagkaroon sa ilo nakita sa aton nga mga headlines. Hinubaan Police Station na minado nga hindi matumod kung paano ginharas ang maestra nga si Almarisa Aroy antes ginpatay sang ila principal. DSWD office sang hinubaan maghahatag sa intervention sa pamilya sang mag-asawa nga Aroy. Regional Accountant sang BFP Region 6 nagpaambit sang journey. Tubtob nangin abogado makaligad ang 6 ka beses nga pagkuha sang bar exam. Mga empleyado sa Kapitolyo temprano pa ginpapauli para sa obserbasyon sang Semana Santa. Halit nga ginbilin sang bagyong agaton sa kasapatan sa Negros Occidental, ginatipon pa sa Provincial Veterinary Office. COMELEC nagpahanumdum sa mga kandidato nga ginaduwilian ang pagpangampanya sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo nga aton nga mga headlines. Karon saylo naman kita sa aton mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glorifido Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Karon saylo na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Hindi pa matumod sang Hinubaan Municipal Police Station kung paano ginharas ang maestra nga si Almarisa Aroy
rason nga natalana kung tani ini nga mag-file sang complaint nga sexual harassment. Batok sa principal nga si Warren Escosar, ante sinigin tiro sa sulod mismo sang campus sang Bilbao Oibico National High School kahapon sang aga. Madumduman niya ginpatay ni Escosar si Almarisa. Kaupod ang bana sini nga si Christopher Arroy antes siya nagpanginmatay pagi sa pag-umom sang caliber 45 pistol. Suno kay Police Major John Ganzon ang hipes ng Hinubaan Municipal Police Station na turn over na mga recovery sa scene of the crime operation o konsoko agud dalon sa crime laboratory sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo agud nga ma-examine. Suno kay Ganzon, nag-request ni sa mga documents nagikan sa pamilya sa mga biktima para sa reference. Sunod diri hulaton nila ang rason akon resulta sa eksaminasyon sa crime lab para makabulig sa investigasyon. Wala naman nagpasugot ang mga pamilya nga i-autopsy pa ang mga bangkay. Ginpayag man ni Ganzon nga wala pa sila sang makuha nga iban nga detalye sa pamilya sang biktima angot sa reklamo nga sexual harassment. Bangod sa hinali nga hitabo kag hindi pa sila maistorya sang husto, hindi man madiscuss ang hepe ang angot sa reklamo kung ano nga klase sang sexual harassment ang nahimo sa suspect sa biktima. Bangod wala pa nakapadulong si Mrs. Arroy sa police station antes natabo ang insidente. Sa karon ginaimbestigahan pa sang Hinubaan Municipal Police Station kung nagasuprer sang depresyon ang suspetsado samtang ginapahayag man sang hepe nga case closed ng krimen bangod nagpanginmatay ang principal. Hindi mo ko discuss masyado kasi wala bika abot di sa amon to kadto di ka magpablata kay natabo ng insidente. So kami gid ma-discuss kung ano gid yung himo siya bi sexually siyang principal. Ano kadto pa naman lang gid mo para magreklamo ti tabo to insidente tas. Ang kabans magpayag ni Police Major John Ganzon ang hepe sang Hinubaan Municipal Police Station. Samtang ginhatagan na sang alkalde sang Banuasang Hinubaan sang instruction ng Department of Social Welfare and Development Office nga mapadadungan ang pamilya sa mag-asawang Almarisa kag Christopher Arroy kag sang suspetsado nga si Warren Escosar. Suno kay Mayor Ernesto Estrao magtimbang nga pamilya ang ginpapakadtuan nila agud nga maibaluan kung ano ang kinahanglanon sa mga ini. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, magagmay pa ang kabataan sang mag-asawa nga Aroy. Nagpanugyan man ang alkalde sa tanan nga magpangamuyo agud nga mapabakod ang relasyon sa Ginoo, mangud kun ang pulong sang Dios ang nagahupot sa aton tagipuson, hindi kita makahimo sang hindi maayo nga butang kaangay sang pagpatay. Nagpanawagan man ang alkalde sa tanan nga likawan ang pagbuya sa mga wala kamatuoran nga istorya nga makaapekto sa iban kag makapanumdum sang lain nga tunaan sang hindi maayo nga hitabo. Samtang nagpadangat sang pagpakiguno ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation sa pamilya sang manunudlo. Kasubong man sang principal nga lunsay na patay sa shooting incident kahapon sa Bilbao Oibico National High School. Suno kay Richard Hilangre, wala man na ginapabalabagan sang kasuguan ang paghupot sang armas lutang apang dapat magpaidalom sa nikakaigong nga proseso ilabi na kung mayara sang nabatsyagan nga mga pamahog sa kabuhi. Apang ginpahayag ni Hilangre nga hindi dapat nga maghupot sang armas lutang ang mga manunudlo bangod may mahimo nga magamit ini sa hindi maayo kaangay lamang kung nagadrive kung may mag-cross diri sa nga halinan sang diskusyon kay magaresulta sang pagpatay gamit sang ginahuptan nga armas luthang. Ginakasubo sang mga ini ang natabo kag wala man sang may nakahibalo kung mayara sang ginaagyan nga depresyon ang principal kag na-trigger pa kasunod sa mga nagagwa nga reports nga gina-report ini sa 8888 Citizens Complaint Hotline nga nagtulod sa iya nga himuon ng krimen. Nagpanawagan man nini sa Department of Education o kon DepEd nga magpatigayon sang massive mental health clinic kadungan sa nagahilapit nga pagbalik sang face-to-face classes bangod wala mahibaluan kung ano ang mga problema nga ginaagyan sa mga ini sa sulod sang duha ka tuig nga pandemya. Ginapanawagan nato sa atong Department of Education that we will conduct. Yung kung higyan lang ka massive kag turo psychological clinic to our principals kag teachers. Kay after 2 years of pandemic, we do not know kung anong na-undergo ng mga trials, mga pinagdadaanan sa Tagalog o sa aton ng mga teachers na principal. Ang kabans magpayag ni Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation.
Ginpamatud-an sang Regional Accountant sang Bureau of Fire Protection Region 6 nga mabudlay labuton ang handom nga mangin isa ka abogado apang wala sang imposible bisan makapila na ka beses magsulit sang bar exam. Kaangay sang nabatyagan sang bisan sino nga nakapasar sa pasinawan, wala pa nag-sink in kay FAR Senior Inspector Michael Lopez nga isa na ini subong ka abogado matapos makapasar sa February 2022 bar exam. So kay Lopez, ini na ang ikaanom nga pagkuha niya sang bar exam matapos napaslawan sa 5 ka kahigayunan. Sunod diri, tuman ang pagpasalamat sa Ginoo sa iya pamilya kag iban pa nga nagsuporta sa iya, journey nga mangin isa ka abogado. Suno kay Lopez ang iya nga mentor, agud mangin abogado amo si BFP6 Regional Director Attorney Jerry Candido. Certified Public Accountant na ini antes pa man nagsulod sa BFP. Ginbahayag man sang Regional Accountant sang BFP6 nga isa sa handom sini nga mangin abogado kag wala man ini nabudayan bangod mayara na siya sang subject sa law samtang nagaeskwela siya agud mangin isa ka CPA. Wala man ini nag-give up, tubtob nga maglabuot sini ang handom agud nga mangin isa ka abogado. Apisar nga nakapasar na ini sa bar exam kag abogado na, magapabilin ini sa Bureau of Fire bangod tion na ini nga mabalikan ang kaayo nga ginhatag sang ahensya sa iya agud malabot ang handom sini. Ginpahayag ba ni Lopez nga wala siya nag-report kahapon kag wala niya man ginpatrabaho ang iya nga asawa agud nga may suporta siya bisan ano pa ang resulta. Naghibi man siya sa kalipay sang nakita nga nakapasar ini. Nagpanugyan man siya sa mga nagahandom nga mangin isa ka abogado o kon iban pa nga propesyon nga magpangamuyo, magsalig nga malabot ang handom, magporsige kag mangin patient sa ginaagyan nga kabudlay agud malabot ini. Focus lang till the end. At the end of the day, basta ang ambalbogan ni kaina, just pray, be patient, and persevere. Kaya malabot nyo gid kung ano inyong ini-endeavor man na, mapakalisuglo man na, o iba na mga profession. Basta focus lang. Never give up, wag lang bibitiw sa pangarap. Ang kabahin sang pahayag ni FAR Senior Inspector Michael Lopez, Regional Accountant sang BFP Region 6 nga isa na subong ka abogado. Alas 3 subong hapon, gintugutan na mga empleyado sa probinsya sa Negros Occidental nga makapauli agud nga makapreparar para sa pag-obserbar sang Huwebes kag Biyernes Santo. Matapos ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Suno kay Lacson ang mga pumuluyo ang nagalaw nga bukas sila bilog nga adlaw. Gani nagpagwa ini sang advisory nga nahimo nga makapauli ang mga empleyado sang temprano. Naibaluan niya ang iban nga empleyado sa Kapitolyo nga nagapauli pa out of town. You know, because the public are thinking that we're open the whole day, di ba? So we consider that. What we're also considering also that so that we can prepare for this week, we will allow an early at 3 o'clock. This is really for the public who have to transact business here in the province. Ang kabans pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginatipon pa sang Provincial Veterinary Office ang data angot sa halit sang Bagyo Agaton sa mga kasapatan sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, mayara sila sa nabaton nga report nga may nagkalamatay nga mga Bisaya nga manok kag inugbulang, kanding kag karbaw nga naanod sa baha. Ini ang nagikan sa 4 ka banwa sa 4th District. Kinahulat pa sang PVO ang kabugusan nga balor sang kahalitan nga gintuga sang Bagyo Agaton sa agrikultura kag livestock sa probinsya. Well, kahapon nag-submit kami kay Governor Lacson livestock report. Ang report na nakuha namon aray pa sa District 4 sa mga LGU. Subong ginatinguan namon sa namon disaster focal person na masubmit ang final report. Ang kabahin sang pahayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena. Handa ang Department of Social Welfare and Development akong DSWD Region 6 nga mag-augment sa budget sa mga local government units kon LGU sa probinsya sa Western Visayas nga agod nga mahatag sang assistance sa mga residente nga naapektuhan sa mga pagbaha dala sang typhoon Agaton. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney May Rago Castillo, spokesperson sang DSWD Region 6, santo sa pinakaulihing nga data sang DSWD nga naapektuhan sang pagbaha sa bilog nga rehiyon, nagdangat sa 62,111 ka pamilya kon 247,818 ka mga individual. Ang mga ini nagikan sa 385 ka mga barangay sa 413 ka evacuation center. Ang labi nga naapektuhan
naapektuhan ang probinsya sang Capiz kag sang Iloilo. Ang mga lugar nga labing naapektuhan sa probinsya sang Iloilo ang inalakipan sang Ahoy, Sara, Banate kag Dingle. Samtang sa probinsya naman sa Negros Occidental ang nakuha pa lang nga data sa DSWD ang Banwa sang Ibi, Magalona, Manapla, syudad sang Talisay kag syudad sang Victorias. Sunod kay Castillo ang mga LGUs ang nag-aasikaso sa mga naapektuhan sang pagbaha sa probinsya sa Negros Occidental apang nakahanda ang DSWD Region 6 nga mag-augment sa ila nga budget in kaso nga may kakulangan. Santo sa record sa DSWD Region 6 mayara sang 56 ka barangay, 3,112 ka pamilya kon 12,247 ka individual ang naapektuhan sa pagbaha sa probinsya sa Negros Occidental. Ang DSWD Region 6 ang nakapagwa na sang 1.5 million pesos para sa 6,227 ka mga food packs. Mayara man sang panghatag nga mga non-food items sa mga evacuees ang tagsa ka mga LGUs. Nagpanugyan man ini sa tanan nga mga pumuluyo nga mag-aligmat. Kag kon ginapa-evacuate, mag-evacuate man gilayon, agud nga malikawan na mga insidente. DSWD is ready to augment sa resources sa mga ara sa of course sa mga LGUs nga kinahanglan sa Operation Andrew. Nag-assure man si Director Maria Evelyn Di Macapombe that DSWD is ready to augment sa resources. Ang kabans pagpayag ni DSWD Region 6 sa spokesperson Attorney May Rago Castillo. Samtang temporaryo nga suspendido ang pagpatigayon sang kampanya sa mga kandidato sa 2022 election sa Huwebes kag Biyernes Santo, Abril 14 kag 15. Paathag ni Negros Occidental Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, nakabutang sa Commission on Election o COMELEC Resolution 10730 nga ginadumilian ang pagpangampanya bilang pagtahod sa pagtuluhan kag tradisyon sang simbahang Katoliko. So kay Salazar ang hinakabig nga unlawful kag illegal campaigning santo sa resolusyon amo ang pagkampanya sa tion sang Monday, Thursday kag Good Friday kasubong man sa Mayo 8 antes sang adlaw sang piniliay. Klaro na sa Public Resolution 2730 nga siyempre hindi kita pwede ka pangkampanya sa Monday, Thursday sa Good Friday bilang step man sa pagturunan na tradisyon sang Kristiyanong Katilimban. Kung lang ng duwa ang ginabawal kagang day before kag on the day of the election. Ang pahayag ni Negros Occidental Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Sa piyang kabahin, ginapahanumdum man sang election supervisor nga ginadumilian ang mga nagakandidato sa eleksyon nga magpadulong sa mga evacuation center agad personal nga maghatag sa relief assistance sa tion sa mga kalamidad. Kaangay na lang sa ginpatigayon nga mga evacuation efforts sa nagkalain-lain nga lokalidad sa probinsya bangod sa mga pagbaha dala sang bagyo agaton. So kay Attorney Roberto Salazar, ini ang pagkit sa Section 104 sang Omnibus Election Code. Patag sini nga kun luyag gid nga magdonar sang kandidato o kon sang ilang nga partido, mahimo ini paagi sa pagtanyag sa mga donasyon sa Philippine Red Cross o kon ano pa man nga ahensya nga ginapahangunugutan sang gobyerno sa pagpagwa sang pondo kag wala nakalakip sa banning. Ini agud indi magamit sa mga nagakandidato ang sitwasyon agud nga makapamintaha. Patag sang abogado nga may kalamidad man o kon wala, hugot nga ginadumilian sang COMELEC ang mga paghatag sang donasyon sa mga nagapapili sa pwesto sa gobyerno. Ang mga kandidato nga magabayolar sa nasambit nga election offenses ang mahimo mga tubang sa isa katubtob 6 katuig nga pagkapriso, monetary penalties kasubong man ang perpetual disqualification sa pagpapili sa eleksyon. May ara kita pagsurungan under Section 104 Omnibus Election Code. And certainly it covers this kind of situation that we are in right now. At ito sa kalamidad. Pero ang atong dahi nag-prepare isang donations by candidate, treasurer parties or their agent. Bawal ang pag-donate of anything of value kag kwartan. Kung may mga donation sila guru, yat i-channel nila to sa Philippine Red Cross. Ang dugang nga pahayag ni Negros Occidental Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Ginpahayag sang tagpamaba sang Negros Occidental Police Provincial Office kon NOCPO nga wala sila sang na-record nga ginasuportahan sa mga drug dealer o kon drug group nga isa ka politiko. Suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco, mayara sang duha ka aktibo nga drug group sa probinsya sang Negros Occidental apang hindi ini mahimo nga hingadlan bangod confidential ini. Suno kay Donasco, wala sang nabato ng NOCPO nga may politiko nga nagasuporta sa akon nga may durugista nga nagasuporta sa politiko. Suno diri maayo nga wala sang nagasuporta nga mga politiko sa illegal drug group.
agod nga matawhay kag malinong ang pagpatigan sang matawhay nga pinili ay samtang ginpahayag man ni Donasco nga mayara na sila sang plano para sa convoy kag paghatag sang seguridad sa tanan nga magaabot ang voting counting machine o vote counting machine o VMC sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Donasco, wala man ginpahayag kung saan ang petsa. Agod niya malikawan niya mapurnada ang security plans para sa transportation sang VCM. Magabot na natin mga automated electoral equipments, no? And even the ballots. We have talked about that already. May security na kita, deployment, and to ensure gid no mag-abot siya sa Iyaka City and Municipality storage. Ang kaban sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Ginpahanumdom sang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center o EOC Syudad sang Bacolod nga temporaryo nga suspendihon ang operasyon sa mga vaccination center sa Syudad Buas, Huwebes Santo tubtob sa Easter Sunday. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang operasyon sa mga vaccination center sa syudad ang magabalik sa Lunes. Patag naman sini nga ang SM City Bacolod kag Ayala Capital Central na lang ang nagapatigayon sa vaccination drive. Kasubong man ang Jollibee Gatuslao nga bukas kada adlaw para sa mga luyag magpabakuna, magluwas na lang sa Semana Santa. Since it's Holy Week, we continue to open until Wednesday, Holy Wednesday. Then officially mag-close ang aton vaccination sites sa Holy Thursday, Good Friday, Black Saturday, and Easter Sunday. Ma-resume kita Monday na, the following week. Aton subong ang malls nga open, duwa lang gid no, munang SM, kagang Ayala, and then open man ang aton nga Jollibee Gatuslao daily, Monday to Sunday. Ang kabahin sang pahayag ni Dr. Chris Sorongon, ng Deputy for Medical sang Bacolod EOC. Sa pihak nga bahin, ginpahayag man sini nga nagpalabot na sang intensyon ang Vallecar Transit Incorporated nga luyag nila magpatigayon sa vaccination program sa North kag South Terminal sa mga Ceres buses. Apang patag ni Sorongon nga kun ini ang maaprubahan, dapat nga magikan o kung magagikan man sa kompanya ang mga nurses o kung healthcare workers nga magaserbe bilang vaccinators. Pasalig sang doktor nga igapresentar sini ang proposal sa meeting sang EOC agud makonsiderar kung mapahanugutan. Ang Vallecar Transit is signifying their intention to man the vaccination site at the North and South Terminal. So that means to say, they're requesting the city if they can be approved as a continuing vaccination site, provided ilang nurses, ilang healthcare workers ang i-provide nilang vaccinators. I will be presenting that tomorrow during the Emergency Operations Center Hadol para i-consider man sa aton nga team kung mag-consider starting Monday next week, ma-open naman kitaliwat sa North and South Terminal sa aton nga syudad sa Bacolod. Ang dugang nga pahayag ni Dr. Chris Sorongon, ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Anay purong barangay sa Banwas ang binalbagan ang ginakabig nga person of interest sa paglutang patay sa hinablo sini nga nagabantay sang manukan sa Purok Ubay, Barangay Pilar, Hinigaran sang Sabado. Ang biktima ang kilala kay Jo Marie Gariando. 49 anyos si residente sa Barangay San Juan, Banwas ang binalbagan, apang nagabantay ini sang manukan sa iya nga tiyo sa Purok Ubay, Barangay Pilar. Sa inisyal nga pagpangusisa, ginpahayag sang tiyo nga si Felizardo Aguilon nga nakabati ini sang 3 kalupok sang armas luthang pasado alas 2 sang kaagahon. Kagiyan nato kiban nga si Gariando ang gintiro, gani nagresponde ang mga pulis. Magluwa sa igos ang bala sa ulo, may pilas pagid ini sa dughan, tugas ang wala pa matumod nga matalom nga bagay. Ang 3 ka gunshot wound sa ulo ni Gariando, ang ingani ini ang dead on the spot. Suno kay Aguilon, sa iya nga balay nagatulog si Gariando sang ini ang gintiro, apang wala niya nakita ang suspitsado o kung ang bangod madulom. Suno kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran Municipal Police Station, ginakabig nila nga person of interest sa Aguilon, bangod siya ang nagaysahanon nga yara sa lugar sang natabo ang pagpanglutang. Ginimbitar ini sa pagpangusisa sang kapulisan kay ginpaidalon sa ballistic examination ang iya nga ginapanagiyahan nga 45 caliber pistol, bangod na recover sa crime scene ang mga basiyo sang bala sang nasambit nga sahi sang armas lutang. Nagpanginwala naman ang anay punong barangay nga siyang may kahimuan sang krimen, kaginpayag nga may nakitaan ini nga mga tawo nga nagsulod sa manukan sa natabo ang pagpanglutang. Binag-custodial investigation naton siyang yariyo. Kaya mo na ang persons of interest naton, but mo na wala kita sang evidence kag witness nga maka-pinpoint sa iya nga may kalabtanan siya sa krimen. Kaya sila lang gidang duha nga arada sa balay. Ang kaban sa pagpayag ni Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station.
Kag sa katapusan nga balita, masobra sa 400,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa paginakop sa isa ka Iloy kag anay priso sang iniyang madakpan sa bypass operation nga ginpatigayon sa Bacolod Police Station 8 sa Purok Star Apple, Barangay 27, Bacolod City. Ginkinala ang arestado kay Rowena Salmingo, 54 anyos, kag residente sa Purok Star Apple 2, Barangay 27. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jody Puerto, ang station commander sa Bacolod Police Station 8, si Salmingo, ang nakadetain sang 2016 apang nakagwa sang 2018 paagi sa plea bargaining agreement apang liwat nga nadakpan kahapon matapos nga magbalik liwat sa illegal nga droga. Nakuha sa paginakop sini ang 11 ka hit seal transparent sa sachet ang suspected shabu kag napulo ka panid sang 1,000 pesos nga budol money. Kabugusan nga 60 grams ang nakuha nga suspected shabu kag may balor nga 408,000 pesos. Nakahunong na ang sulisado sa Police Station 8 kag magapakatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakaagi na siya takop 2016, tapos nag-bargain na siya, nagpagawa sa 2018. So, monitor sa tropa, nagpagawa sa tagpo. So, may nakuha kita, more or less 60 grams nagkabalor ini 408,000 standard price niya. Ang kabayan sa payag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligid sa taknang las 5 sang hapon. Amo yadto mga kabombo nga among mga pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mabalita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Miyerkules Santo, petsa 13 sa bulan sang Abril sinituig 2022. 26 ka adlaw na lang nabilin antes ang May 9, 2022 national and local elections. Kaya gantes kita magtako paton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Hinubaan Police Station aminado nga hindi matumod kung paano ginharas ang maestra nga si Almarisa Arroy antes ginpatay sang ilang nga principal. DSWD Office ang hinubaan maghahatag sang intervention sa pamilya sang mag-asawa nga Arroy. Regional Accountant ng BFP Region 6 nagpaambit sa journey tubtub ng inabogado makaligad ang 6 kabeses ng pagkuha sang bar exam. Mga empleyado sa Kapitolyo temprano pa ginpapauli para sa obserbasyon sang Semana Santa. Halit nga ginbilin sang bagyong agaton sa kasapatan sa Negros Occidental ginatipon sa Pasang Provincial Veterinary Office. COMELEC nagpahanumdum sa mga kandidato nga ginadumilian ang pagpakampanya sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Standby na kita sa aton nga masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman natin si Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan kami nyo na yung tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis in padala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Laccionas may tigulo dunang manggad. Pila na kadlaw nga naga-experience kita sa maulanon nga panahon. Dulot sang tropical depression nga agaton. Tungod sang padayon nga pag-ulan gabaha ang aton mga dalanon nga bag-ulang gani ginislan sang dalagko nga tamburong. Isa sini nga mga kabangdanan wala na sang kakahuyan ang aton mga kabukiran. Yutay lang nga ulan, gaawas na ang aton mga kasubaan nga makatuga sa pumuluyo sa dako nga kalitan. Dapat ani ang mga quarry operations hindi na sang gobyerno pagtugutan. Kaya amo ini ang nagagawa sang aton palangabuyan. Dunang manggad aton tani tipigan kay gintuga ini sang Dios agud aton halungan. Ini ang nagakatabo subong. Pagpamuklat na sang malaot naton nga hilimuon. Dapat hindi paulihi ang tanan dunang manggad aton pangapinan. Ang ini ang pauna-una ang pananawan ng ginpadala ni Leo Seralvo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Orasang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na kaligan stack na alas 5 sa hapon. Welcome kami na pang Merkulis Santo Edisyon sa Platuntunan. Bombo Report sa afternoon edition, petsa 13 sa bulan niya sang Abril na maninayang ato sininga panahon, sininga Miyerkules Santo mga kabinan. Ako po yung tagsa diri kapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita aton gagawin sining hapon sa aton sining mga nagpaunang mabalita lokal na lalaki nga na anod sang tubig sa kasuba sa may syudad sang Sagay. Until now wala pa makitaan mga kabanan. Samtang COVID alert level 1 ay patuman na kuno iya sa syudad sang Victorias. Sa balita sa luwas o sa balita sa palibot sang pungsod, 48 na ang patay, 27 missing. Ay dito sa Baybay Leyte, bangod sa mga landslide kag mga pagbaha kag Philippine National Police wala sa monitor nga seryoso nga katalagman sa siniyang Halloween. Sa balita sa luwas, ang pulis sa New York may person of interest na sining shooting incident dito isa sa train station nga nagsama sing 20 ka mga persona mga kabinan. Sa mga balita ang aton gabay mo singa po palagad siya para tutunan Bombo Reports afternoon edition. This time ko ato ko nang igawat report ni Bombo yan may isa ka lalaki, isa ka persona nagsaka sa babaw sang tower sang kuryente, sa isa ka barangay, diriya sa may syudad sa Bacolod mga kaminan, nga mo ni karong girespondiran sa ato sininga water procurement sa atong Bureau of Fire Protection, delikado ni kuan nila tower ni sang ni sa report tower ni sang NGCP ni lang agyan sa main line naton sa supplies ni kuryente sa
Palimpinan geothermal power plant, no? High voltage na, basi bla kung ano tabo sining lalaki kay ni siya daw alas 2 sa kuno kina sining hapon nakitaan nga nagsaka dira sa sabit yang tower kag until now daw wala pa kapanaw gara pagyapon. Kuha ba report ya live ni Bombo Liani Sil Minardo sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon. Kamin. Bumudanis, maayong hapon, no? Isa ka ginaaligar lalaki bumudanis. So, allegation, anay, no? Kaya namangkol katugina sa may mga residente, diri bumudanis. At ikaw makita sa ini ang tower nga taas ng NGCP, gina bumudanis, no? Ginaaligar, isa ka lalaki ang ara sa babaw. So, sa pagpamangkot, kada gina bumudanis, no? Alas 2 pa na siya kuno sang hapon, ara na sa babaw. Pero hindi nila mabalaan kung lalaki, gid o kung babae. Kay diskan sa direganis, sa natindugan ko bumudanis, do hindi ko mamurutan. No? Kaya siya do, kataas kaga kalayo man halin diri sa may ginatindugan ko gin mismo. So Bambodanis subong yari naman adri no. Exact location nyo. Bambodanis. Exact location nyo din na. Vista Montana sa may Vista Alegre, Bambodanis. Braga Vista Alegre. Ara gid sa babaw sa punta-punta gid sang tower o di nga portion sining mataas sa tower dara aning isa ka persona Bombolani. Bambodanis ko makita mo sa may tuktok sa punta-punta gid. Sa gina Bambodanis ay nakaitom no. Kitaon na Bambodanis. Sos ka delikado sinati kuan nga na main line na Bombolyanes ang kuan. Amot iya na ka NGCP na nga tower or communication na tower. Check ba kay NGCP daw lain. Inisya daw amo ni sang daw taas kay duha ka tower din nga na focus mo. Ang diin diri ining sa left side. Ang taas gid Bambodanis ang sa sentro gid. Okay, base ikuan niya dili guro tower sang NGCP no base telecommunication tower niya Bombolani pulo makuta da kay sa piyak kaya mo daw mo ning iya NGCP ning daw may kuan blayaw ning daw ga cross blay ang punta ang tang punta sa tower daw mo na iya NGCP ni daw taliwis so base yan ni ka telecommunication company Bombolani pulo pangko tabe para confirm ta. Bambodanis, nagakuha ako information sa mga residente diri. Suno sila nga pahayag, kinamangkot ko base na pukor or NGCP. So, suno sila NGCP, gidini ang tower nga yari diri sa buong Bambodanis. Sige, no? So, alas 2 pa, manang alas 6 na subong, arap pagyapon sa babaw? Yes, amugid Bambodanis, subong ari naman diri ang kapulisan sa Mansilingan ng Police Station 7. May mga rescue naman diri Bambodanis kag ang Bureau of Fire Protection no nga nagabulig diri nga hinali Bambodanis nga mag istorya kung may istorya ini nga magpanaog ini ang ginaaligar no nga isa ka lalaki nga yara sa babaw sinisang tower Bambodanis. Okay, no sino nakakita gid sinang persona? Di nakilala? Mga residente diri Bambodanis pero hindi nila makilalaan kung sino ini ang sa babaw kay hindi hilmo nun ang yung tsura sinisang lalaki nga ara sa babaw Bambodanis. Posible hindi na taga-dira kay kung taga-dira lang nga mabalangin na nila mo makilala gid na nila Bombolani. Yes, amo gid Bambodanis so nagani sa residente base na heartbroken ko no. So wala man ta kabalo sang rason Bambodanis nga aara siya subong sa babaw base kung medyo problemado man no. So subong na Bambodanis na ginapalapitan sinisang rescue kagasubong man sa mga kapulisan dira sa may area para ma-rescue ini ang ginaaligar nga lalaki nga ara sa babaw sinisang tower Bambodanis. Kiti kabudlay Bambodanis kiti kataas sila ni guro ka fit ang kataason sini. Oh, so initial Bombolani anong plano nila sa kaong din nila? Yes, so makadto sila sir. Ano ni ingida sumano sa kaon? Wala. So sir depende pa Bambodanis. Depende pa ini no kung ano ang plano diri sa bahin sa rescuers kay sa kapulisan Bambodanis. Kay base kung sa kaon ni karon nila dali-dali kay ginali magumpat ini ka delikado katama. Oh, base may nervous breakdown bla na. Correct Bambodanis no. So wala pa kita kabalugid kung ano ini ang iyang rason kung maara siya sa babaw kay gapat tibi-tibi na gid Bambodanis kung ako magtan-aw do kaya lang daguro ka tikang madagdagid siya Bambodanis anytime. Wala man sabi may ginahambal, may ginasinggitan or ano? Wala Bambodanis, steady lang gid siya. Gapungko lang man siya sa babaw sinisang tower. Wala man siya wala man gasinggit, wala man gahambal, kay wala man sang noise nga mabatian ikaw halin sa babaw di Bambodanis, so wala gani
hulag duga steady lang ni siya mo Bombodenes may babaw sa isang tower. So ato na dito sa punta ang kapulisan kag ang rescue team no, ang Mountain Tigers Rescue sa nga Bacolod City, Bombodenes. Okay, so ma-confirm ta na nga lalaki gid. Bombodenes, subong wala pa sang confirmation, no? Allegation, lalaki pa lang. Pero sunod sa mga residente, lalaki, Bombodenes, ang ara sa babaw. Basi bala may diferensya ni paminsarom la ka nagsaka daw laong matay na basi kon ay kadelikado basi lumumpat la kun ano sulod sa pinsar na bumbo lani sa dalom sila si Mikwan lang duta dalom sa tower duta. Yes, Bombodenes, sila munan kaga duta pero hindi ta checkar gid bala Bombodenes, no, kay ang sa may punta do may mga dalagko nga bato sa Bombodenes. So delikado man katama sini sa bahin sa nga tawo nga ara sa may babaw sang tower sini Bombodenes. So estimate mabi like di sa atong tower abi sa atong delikod don taas pa na siya. Amo Bombodenes. Mga 200 feet. Wala man sabi may ginahambal may nabuo lang ni siya gamay. Galing ko lang Bombodenes, steady lang gid siya. Gapungko lang man siya sa babaw sini nga tower ni nga hinari man karon niya kung Bombodenes siya ginapalapitan sini sa digid nga mapilakan o man ano ang matabusan nga mala sa may area. Delikado Para na basig ma-rescue ini ang ginahaligan nga lalaki nga ara sa babaw sini sa tower Bombodenes. Kabudlay Bombodenes, yes, may mga linya sila ni pero kapit ang kataason sini. Ayo lang kung hindi ini live wire ang linyada ari diri sa may tower Bombodenes. Yes, so makadto sila sir. Ano na inila kumano sa kaon? Rescuers sa Bureau of Fire. Bombodenes ang sa Mountain Tigers Rescue. Bombodenes man ang sa depende pa iligid Bombodenes kung ako magtanaw. Bombodenes standby ko na kaya center na to. Madagdag sa Bombodenes lagi kan diri sa Alegre inisip mo yan si Milardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Wala Bombodenes steady lang gid siya. Gapungko lang man sa salamat kay Bombodenes Sirmedo standby lang kamo sa lalaki ng sa tower sa may barangay Vista Alegre. Na News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. Ikalabintatlo sa buwan ng Abril 2022. Po ay Miyerkules Santo. Sa ulo ng ating mga balita, yung bilang ng manasawi dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton ay umakyat na husal mahigit 50 ayon sa mga otoridad. Mahigit 145 million pesos naman inisyal na halaga ng pinsala sa infrastruktura dahil sa bagyong Agaton. Ayon po yan sa DPWH. Samantala, sa iba pang balitang nasyonal, yung National Vaccination Operations Center handa raw kung sakaling ipag-utos ng pamahalaan na magkaroon ng second booster shot. Supply ng COVID-19 vaccine sapat naman para sa ika-4 na dose ayon dito sa mga otoridad. Ang biyahe naman ng mga barko balik na sa normal. Ang bilang ng mga stranded na mga pasahero inaasahang bababa na. Ayon po yan sa Philippine Coast Guard. At mamaya may mga update tayo. Ang COMELEC sinimula na ho ang deployment ng mga balota na gagamitin para sa local absentee voting. Mamaya tutukan din sa international news na sa mahigit 870,000 katao na tumakas mula na magsimula ang Russian invasion na kabalik na sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan ng Gilas Pilipinas, sinimulan na ang kanilang ensayo para ho sa nalalapit na SEA Games. Bago sa ating mga detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Sa kasalukuyan mga kabombo ay patuloy na hinahatak ng malakas na bagyong dating basyang nung nasa loob pa ng Philippine Area of Responsibility. Pero dahil lumabas na ho ito muli sa teritoryo ng ating bansa, tinatawag na muli ito bilang Typhoon Malakas na kanyang international name. At ito ay nakakapekto sa Southern Luzon at Visayas. Kaya yung mga kababayan natin dyan sa Kabikulan at maging sa bahagi ng Visayas ay aasahan pa rin ho ang ganitong lagay ng panahon hanggang bukas, pero unti-unti nang mag-i-improve sa kalagitnaan ng araw ho ng Huwebes. At batay nga sa satellite image ng Pag-asa DOST, may konsentrasyon pa rin ng kaulapan sa ilang bahagi ng ating bansa, ngunit hindi na kasing tindi noong mga nakalipas na araw.
At lumalabas na ito ho mga kabombo ay resulta o remnants ng bagyong Agaton na humina bilang low pressure area at nalusaw ngayong araw lamang. At sa obserbasyon ng mga weather experts ay magkakaroon pa ng manakanakang pagbuhos ng ulan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Kasama na yung Eastern Seaboard. At ito ay kinabibilangan ng Quezon Province, Camarines Provinces at gayon din yung Eastern Visayas at Caraga Region. Ang mga lugar na nabanggit ay makakaranas ng ganyang sitwasyon hanggang sa araw ng Huwebes at unti-unting bubuti ang lagay ng panahon hanggang weekend. Wala namang inaasahan ang pag-asa na panibagong sama ng panahon na papasok sa Philippine territory. Ang binabantayan lamang mga kabombo yung nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na bagyong malakas at ito ay namataan sa layong 1,620 kilometers northeast of Luzon. At mga kabombo, ang kanyang maximum sustained wind ay umaabot ho ng 155 kilometers per hour. Mas malakas ito kumpara ng nakalipas na mga araw at yung kanyang gustiness ay nasa 190 kilometers per hour malapit ho sa gitna at yung kanyang movement ay northeast direction at yan ay sa bilis na 15 kilometers per hour at muli ay linawin natin wala na ho itong direktang epekto sa ating bansa dahil nasa labas na ng karagatang sakop ng Pilipinas. Samantala naman sa karagdagang balita, nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi dahil sa pananlasa ng bagyong Agaton sa Pilipinas. Batay nga sa report mula sa local authorities at ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umakyat na sa 57 ang nasawi nitong araw ng Miyerkules. Ayon kay Baybay City Leyte Mayor Jose Carlos, inilagay na niya sa state of calamity ang lungsod kung saan nasa 47 ang naitalang nasawi dahil nga sa nangyaring landslide sa lugar, subalit mas marami pa ang pinangangambahang namatay habang nagpapatuloy ang mga sinasagawang search and rescue operations sa mga naiulat na nawawala. 3 naman ang naitalang nasawi sa may Eastern Visayas habang isa naman ang namatay matapos na malunod sa may Moteong Samar. Base naman sa inilabas ng ulat mula sa NDRRMC, pumapalo na ang death toll sa 43 dahil sa bagyong Agaton habang nagpapatuloy pa ang ginagawa nilang pagberipika sa mga kumpirmadong namatay sa bagyo. Oras natin sa buong kapuluan, 6 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At mamaya mga kabombo, abangan dahil may update ho tayo dyan sa mga lugar na kung saan nagtitipon-tipon ho yung mga tao. Marami na ho yung nag-uunahan na makabiyahe dahil ngayon ho yung exodus ng ating mga kababayan patungo sa kanilang mga probinsya. Uuwi. Galing yan dito sa Metro Manila. Abangan ho mamaya yung ating mga update hinggil dyan para ho sa mga karagdagan pang abiso mula ho sa mga bus companies, airline companies at gayon din yung mga babiyahe sa pamamagitan ng barko. Lalo't ito ho ay pinapayagan na dahil nakaalis na nga yung sama ng panahon. Sa mga dagdag pa nating balita, aabot na sa mahigit 145 million pesos ang naiulat ho na pinsala. Ito naman ho ay sa sektor ng infrastruktura. At yan ho ay batay dun sa natukoy ng Department of Public Works and Highways dyan sa Region 13 dahil ho ito sa pananalasa ng bagyong Agaton. Kanina may update tayo dun sa pinsala sa agrikultura at iba pang aspeto na naapektuhan din ho nitong bagyong Agaton. At tayo nga sa DPWH, base ho dun sa kanilang available na data mula ho sa 145.3 million ay yan ay inisyal na halaga ng pinsala pa lamang. Nasa mahigit 118 million mahigit ang halaga ho ng pinsala sa mga kalsada at gayon din yung 27 million pesos ang natukoy naman doon sa iba pang infrastructure defects, natukoy ho ito sa pamamagitan ng kanilang initial na paggalugad sa mga lugar na apektado ng bagyo. At tayo nga kay DPWH Secretary Roger Mercado, nagtala ng ulat yung engineers, maintenance crew
at equipment ng kagawaran na kanilang pinakalat sa mga lugar nasa ground para monitor yung kalagayan ng mga kalsada at makapagsagawa ng clearing at restoration na operation ay lumalaki pa raw yung naturang bilang mga kabombo. Mula dun sa kanilang initial na pagtaya ay lumawak pa ho ito dahil may mga lugar na hindi nila inaasahan pero nagkaroon ho ng malaking problema, nagkabitak-bitak yung kalsada, hindi madaanan yung mga pangunahing lansangan sa naturang mga lugar. Nagpadala na rin mga kabombo ng mga personnel at machinery na rin sa iba't ibang apektadong lugar para ho ito'y malinis yung mga roadblocks na tinatawag, yung mga debris na nagkalat matapos ho yung pagguho ng lupa at yung iba, mga punong kahoy ang nakabalandra sa iba't ibang lansangan, partikular ho dyan sa parte ng Visayas. Sa ulat naman ng DPWH nitong umaga ay nasa 29 na mga lugar yung nananatiling sarado para sa pagtawid dahil pa rin sa baha. May mga paghuhupo ng lupa, soil erosion at landslide. Meron ding rock slide na naitala. Kaya merong 13 kalsada ang apektado sa Region 6. 2 ho sa Region 7 at meron ding 14 naman mula doon sa bahagi ng Region 8. Kaugnay pa rin ho nitong sitwasyon dyan sa iba't ibang dako ng ating bansa. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang mga update galing dyan sa mga rehiyon na naapektuhan ng bagyo, ay kuha muna tayo ng update hinggil ho dito sa kalagayan ng ating mga kababayan. Exodus ho ngayon mga kabombo, uwian, patungo sa mga lalawigan. Kumustahin natin live mula dyan sa mga tinutukan nating terminal ng ating mga kasamahan dyan, si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Dave, please come in. Bombo Dennis, Bombo Everly, hanggang sa kasalukuyan na malapit na na sumapit yung dilim, marami pa rin sa mga kababayan natin yung naghahabol ng kanilang biyahe pa uwi sa mga probinsya. At isa na nga dyan na Bombo Dennis, yung bus terminal na makikita nyo sa aking likuran at mapapansin nyo dyan na hanggang sa mga sandaling ito ay pasado alas 6 na ng gabi, parang hindi pa rin mahulugan ng karayom ang pila ng mga kababayan natin na naghahabol na makauwi sa kanilang probinsya para sa kanilang Holy Week break. Ang mga ito kasi Bombo Dennis, ayon sa ilan sa mga nakapanayam natin kanina na nakapila, ang sinasabi nila hanggang alas 5 kasi kanina ng hapon ang kanilang pasok, kaya ginawa nila hapon na rin sila nakapila dito at nagbabaka sakali na makauwi nga rin sila sa kanilang probinsya sa lalong madaling panahon. By the way, yung mga biyahe ng terminal dito sa may ating kinaroroonan na Bombo Dennis ay ito yung mga papuntang Santa Cruz, Laguna, pati na rin sa may bahagi ng Batangas, Bombo Dennis. At ayon din sa terminal manager ng naturang bus company na ating nakapanayam kanina, ay mayroon naman daw sapat na bus sila para sa kanilang operasyon ngayong Holy Wednesday hanggang bukas yan. 24 hours aniya ang kanilang operations ngayong Holy Week at magbabago lamang yan depende sa magiging dami din o pagbugso ng mga biyahero sa mga susunod na araw. Ang sinasabi din niya, nagkakaroon lamang ng delay sa pagdating ng mga bus, kaya nagkakaroon din ng mahabang pila sa mga terminal sa kasalukuyan. Ito ay dulot na rin ng delay naman o inaabot na traffic ng mga bus mula sa probinsya. Sinabi din nitong si Eric Losenyada, ang naturang na terminal manager ng terminal na ito, ay mayroon naman daw tinitiyak nila na nakakapagpahinga din naman ang kanilang mga drivers at tinitiyak nila na ito ay para rin sa kaligtasan ng mga biyahero pauwi ngayong Holy Week, Bombo Dennis, para matiyak naman na nasusunod pa rin ang mga health protocols sa kabila nga ng pagdagsa ng maraming mga pasahero. May mga personnel sila na nag-iikot at bit-bit ang kanilang megaphone para paalalahanan ang mga pasahero na panatilihin pa rin yung pagsuot at huwag talagang o iwasan talaga ang pagtanggal ng kanilang face mask at pakikihalubilo sa iba pang mga pasahero. Siguro Bombo Dennis, pakinggan natin ang bahagi ng panayam natin kanina sa ilan sa mga pasahero dito sa may bus terminal sa lungsod ng Pasay. Yung mahaba po sir, napakahirap po talaga sumakay ngayon sir. Alas 4 po. Alas 4, so simula alas 4, yung usad talagang mabagal, no? Mabagal po sir. Pero may assurance po ba mula sa management sir na makakaalis daw kayo, makakabiyahe kayo? Ayaw po namin, hindi ka lang po. Kasi po, pumila lang po kami. So baka sakali lang dito? Baka sakali lang po. Saan po ba biyahe niyo sir? Laguna po. Opo. Tapos regular po ba kayong
5 sakto. Medyo matagal. Maraming tao. Rush hour kasi. Ngayon lang ang namin yung out sa trabaho na pinasukan namin. Ngayon lang bakasyon. And wala po. Hindi po namin tinanong. 5 sakto. Medyo matagal. Maraming tao. So sa ngayon, Bombo Dennis, 6:30 na ng gabi, parang pakakaunti pa rin ang bilang ng mga bus na dumarating dito sa terminal na ito, at marami pa rin talaga yung sa mga pasahero dito ang nag-aabang at nagbabakasakali na makauwi nga sila sa kanilang probinsya sa lalong madaling panahon. Bombo Dennis. Yes, Bombo Dave, nais ko lamang maitanong, kailan daw nag-umpisa yung pagdami ng mga pasahero, kumbaga yung exodus na ito? Kailan ba nag-umpisa ito, Bombo Dave? Alangan namang in an instant, ganyan na bigla. Nagulat din ba sila, Bombo Dave? Actually, simula pa yan nung weekend, Bombo Dennis, talagang marami na sa mga kababayan natin ang umuwi sa kanilang probinsya. Pero kaninang umaga, talagang matlaki daw yung difference sa bilang ng mga pumipila sa mga bus terminal, Bombo Dennis. Lalong-lalo na ngayong hapon after ng mga office hours, Bombo Dennis. At ayan nga, yung makikita nyo sa aking likuran hanggang sa kasalukuyan, talagang hindi pa rin mahulugan ng karayom, at marami nga sa kanila may mga kasama pang mga bata, Bombo Dennis, mga senior citizens at mga PWDs. Kaya ang sinasabi naman ng pamunuan ng bus terminal na ito, para doon sa mga senior citizens at PWDs, sisikapin nila na mabigyan sila ng priority, pero hindi rin nila natitiyak, Bombo Dennis, kasi depende rin ito sa dating naman ng mga bus galing sa probinsya din, Bombo Dennis. Okay, so maitanong ko na lamang ngayon, paano naman yung preparasyon dyan ng mga terminal, kung sakasakali na may madidetect na baka mataas yung temperatura o kung ano pa man, baka may himatayin dyan sa pila-pila na yan, Bombo Dave, may mga hakbang ba silang ginagawa so far? Well, actually, katuwang nila sa pagbabantay ngayon na, Bombo Dennis, sa tinatawag nating exodus na ito, Bombo Dennis, ang mga kawani mula sa Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Yung mga ito daw, yung nakahanda, nakaantabay din sa mga untoward incidents, katulad na lamang nabanggit mo, mayroong mataas yung kanilang temperatura, o hindi kaya may mayroong mahilo at makaranas ng discomfort sa habang pumipila dito. Pero sila naman, on their part, ang tinitiyak talaga nila, Bombo Dennis, patuloy silang nag-iikot, pero yun nga, kapansin-pansin, kahit mayroong mga paalala, talagang hindi mo mapigilan yung pagdating ng napakaraming pasahero na hanggang sa sandaling ito, napakarami talaga, Bombo Dennis. Okay, so maliban dito, may napapansin ka ba dyan? Police visibility naman, Bombo Dave. Yung para, syempre, at least yung seguridad ng ating mga kababayan, dapat matitiyak pa rin ito kahit ganyang exodus o talagang madami yung umuuwi. Paano naman yung aspetong pangkaligtasan, security ba, Bombo Dave, yung presensya ng mga tauhan ng ating mga otoridad? Oo, may mga pulis tayong nakita kanina, Bombo Dennis, na nag-iikot kasabay ng mga personnel nitong bus terminal na ito, at nagbabatsyag nga rin sila, nagbabantay sa seguridad ng lahat, kasi hindi rin naman talaga nila inaalis na baka mayroong mga hindi inaasahang mga pangyayari, pero gayon man, naka-alerto sila, kasama din ang mga kawani mula sa Bureau of Fire Protection, at nagpapaalala din naman sila sa mga tao na hanggat maaari ay iwasan na rin talaga sana yung pagdala ng napakaraming gamit, at kung mayroon mang ganong kadaming gamit, bantayan talaga ng gusto, kasi syempre iwasan na lang naman din natin yung mga masasamang elemento at mabiktima ng mga pagnanakaw at kung ano pang uri ng krimen, Bombo Dennis. Okay, so gaano yung kumbaga inaasahan natin, Bombo Dave, na magiging tagal nitong buhos ng mga tao na ito, Bombo Dave? Meron ba silang at least projection? Kasi kung ngayong araw lang ba ito? O baka hanggang bukas ganyan pa rin yung sitwasyon, kailangan na natin ng mga additional plans para sa kalagayan ng ating mga kababayan, na Bombo Dave. Ang sinasabi sa atin kanina, Bombo Dennis, ng terminal manager, 24 hours sila simula kaninang umaga hanggang kinabukasan yan, Bombo Dennis. Tuloy-tuloy ang kanilang operation, kasi inaasahan talaga nila na ngayong Holy Wednesday ay nga talagang napakaraming bilang ng mga pasahero yung tutungo sa mga terminal na ito, Bombo Dennis, at mag-a-adjust lamang daw sila na kanilang operations. Depende na rin sa dami naman ng mga darating na mga pasahero bukas hanggang Biyernes yan, Biyernes Santo, Bombo Dennis. So
So sa kasalukuyan, ang kanilang pagbabantay o kanilang operation ay 24 hours yan, Bombo Dennis. Okay. So, yung ngayon, ibig sabihin kahit anong oras pwedeng pumunta dyan, Bombo Dave, kahit gabi na o late night or madaling araw, operational pa rin yung mga terminal natin, Bombo Dave. Hindi lang dyan, yung nilibot ninyong mga lugar, kasama na yung mga sa Pantalan at yung sa Paliparan na rin, Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, particularly dito sa bus terminal na ito, dito sa lungsod ng Pasay, 24 hours sila. Anytime, pwedeng magtungo dito ang sino mang magnanais na umuwi sa kanilang probinsya na mayroong biyahe itong terminal na ito. Pagdating naman sa mga Paliparan, Bombo Dennis, mayroon na mga flight dyan. Tuloy-tuloy naman yung flight details ng ating mga kababayan hanggat sa mayroong book na flight, ang isang pasahero tuloy-tuloy yan hanggang sa mga susunod na araw. Gayun din ang sistema sa mga Pantalan natin. Pero kanina, Bombo Dennis, napadaan din tayo sa bahagi ng EDSA at doon kasi dumadaan yung mga bus carousel kung tinatawag, Bombo Dennis, na bumabiyahe naman hanggang sa may North Avenue, sa dulo yan ng EDSA, Bombo Dennis, at napakarami din yung pumipila doon kanina maaga pa, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, napakahaba na ng pila. Yan pa rin ay dulot nga ng exodus na tinatawag natin ngayong Holy Week o biyahe na mga pasahero pa uwi sa kanilang probinsya. Nakadagdag pa dyan, Bombo Dennis, kung bakit maraming pasahero yung pumipila doon kanina sa may bahagi ng EDSA sa may Ayala, ay dahil yan sa maintenance, Holy Week maintenance ng MRT3. Kaya walang bumabiyahing tren ngayon ang MRT, kaya yung mga pasahero napipilitang magtiyaga na lamang sa pagpila para sa bus carousel. May mga dumadaan din namang mga taxi, pero karamihan sa mga ito ay pawang okupado na, Bombo Dennis. Sige. As the last point, Bombo Dave, ito ba ay ganito rin ba ang inaasahan natin sa pagbalik ng mga pasahero o may another setup na ipapairal yung mga otoridad natin, Bombo Dave? Nako, Bombo Dennis, ganito din ang inaasahan natin by next week or by this weekend, Easter Sunday. Inaasahan din natin na may ilan sa mga kababayan natin na mula sa probinsya naman, babalik na dito sa lungsod ng Maynila. Kaya actually, yung traffic nga sa ngayon, Bombo Dennis, napakatindi. Kasi ito nga, yung may mga private na sasakyan, humahabol din pauwi sa kanilang mga probinsya. Ganito din yung inaasahang sitwasyon ng mga otoridad natin sa mga susunod na araw kapag sila naman ay manggagaling sa probinsya pauwi o pabalik dito sa lungsod, sa may Metro Manila, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Dave. Ingat kayo dyan. Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14, at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Bas Paradyo Bombo! Samantala, kahit man nabala sa kanyang malaking trabaho sa Vatican, nag-ukol pa rin ng kanyang panahon para magbigay ng kanyang online recollection message sa Pilipinas si Luis Antonio Cardinal Tagle. Ang pagbibigay ng mensahe ni Cardinal Tagle ay kaugnay na din ng programa ng Jesuit Communications na tinaguriang The World Exposed 2022 Lenten Online Recollection. Kasabay nito, ibinahagi rin ni Tagle ang Lenten
bulletin message ni Pope Francis. Binigyang diin ng kardinal na sa panahon ngayon na maraming pagsubok at mga hamon ng buhay, sana raw ang mamamayan ay huwag mapagod na gumawa ng kabutihan. Narito pa ang mensahe ni Luis Antonio Cardinal Tagle mula sa Vatican na tumatayong prefect ng Congregation for the Evangelization of Peoples. Justice. I'm tired of lies. I'm tired of wars. Mga kapatid, sa panahon po natin ngayon, parang mali yata ang pinaghuhugutan ng lakas. At parang mali yata ang mga nagbibigay sa atin ng kapaguran. Sana po, medyo maantig tayo. I hope we get disturbed by this phenomenon, that we get tired of doing good and we are energized as a human family in destroying the earth and destroying each other. So ito ho yung first part, more existential, an invitation to each one. What makes you feel tired and weary? And what energizes you? Sa harapan po ng Panginoon, huwag na tayong magtago. There's nothing to fear. Let us open our tiredness to the Lord. Mensahe ni Luis Antonio Cardinal Tagle mula pa sa Vatican. Samantala, sa mga dagdag nating balita mga kabombo, ay may mga dagdag pa ho tayong impormasyon maya-maya tungkol ho dito sa mga tinututukan nating kaganapan, lalo na yung exodus ng ating mga kababayan. Samantala, papahintulutan na ng Iglesia Katolika ang bisita iglesia at prosesyon ngayong Holy Week matapos ho na ipagbawal yan sa nakalipas na 2 taon dahil na rin sa pandemya. At ayon nga sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines ay partikular ho mula sa CBCP Public Affairs Committee Executive Secretary na si Father Jerome Siciliano, papahintulutan na ang publiko na makilahok sa mga aktibidad ng simbahan ngayong Semana Santa. At isa nga sa mga aktibidad na binabanggit ay ang pagsasagawa ng prosesyon at yung bisita iglesia. At yung recollections at yung salubong, gayon din ang Way of the Cross. Ang bisita iglesia mga kabombo ay isang tradisyon ng mga Katoliko na pagbisita doon sa 7 simbahan. Yan ho ay tuwing Holy Thursday at Good Friday para ho ito sa paggunita ng 14 na Stations of the Cross. Inirekomenda naman ng CBCP sa kasagsagan ng prosesyon ang paglalagay ng mga religious images doon ho sa motorized vehicle sa halip na magtulak ng karosa kung saan ay inilalagak naman yung ilang mga ribulto o imahe at kailangan daw paikliin ang mga ruta na iikutan ng kanilang mga prosesyon. Subalit ayon nga sa CBCP, ang pahalik at yung pagpunas doon sa mga imahe at paghawak ng mga kamay sa kasagsagan ng misa ay ipinagbabawal na rin at para maiwasan yung posibleng hawaan ng COVID-19 ngayong panahon. Samantala naman sa iba pang mga balita, ang National Vaccination Operations Center o NVOC handa sakaling ipag-utos na ng pamahalaan na magkaroon na ng ikalawang booster shots. Samantala naman ang supply ng COVID-19 vaccine sapat para sa ika-4 na dose. Kaugnay niyan, may report si Bombo Gerald Ulep. Handa na raw ang National Vaccination Operations Center sakaling ipag-utos na ng pamahalaan na magkaroon ng 4th dose o itong second booster shot sa ating mga kababayan. Ayon kay Department of Health Undersecretary Mirna Cabotaje na siya ring chairperson ng National Vaccination Operations Center, pinaghahandaan na rin daw nila ang pagkakaroon ng second booster shot o katumbas na ito ng ika-4 na dose. Anya sapat daw ang supply ng bakuna sakaling magkaroon ng ikalawang booster shot. Tiniyak ng doktora na mabibigyan ang lahat ng mga Pinoy ng tsansa na magkaroon ng 4th dose kapag ipag-utos na ito ng pamahalaan.
Nakapag-apply na rin daw ang Department of Health maging ng mga manufacturers ng COVID-19 vaccine ng extension ng shelf life sa Food and Drugs Administration sa mga bakunang malapit nang mag-expire. Kung mag-second booster or yung pang fourth dose, ang nasa stock natin, marami pa tayong AstraZeneca, Sinovac, and we will have Pfizer and Moderna and a few other donation. Kailangan lang talagang ibakuna yung ating mga existing vaccine supplies. Samantala, tuloy-tuloy daw ang bakunahan kahit ngayong Semana Santa. Sinabi ni Cabotaje na nagbigay na raw sila ng direktiba sa kanilang mga health officers na ipagpatuloy pa rin ang bakunahan kahit ngayong Semana Santa. Anya, pinakiusapan na nila ang mga ospital sa mga local government units at mga ospital ng Department of Health para sa bakunahan. Nakipag-ugnayan na rin daw sila sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kung pwedeng gamitin ang mga simbahan sa bakunahan. Sa kabilang dako, aminado naman si Cabotaje na kahit mayroong isinasagawang house-to-house na bakunahan ay hirap pa rin silang isagawa ito. Kaya naman, todo ang panawagan ni Cabotaje na magpabakuna na ang ating mga kababayan para sa kanilang proteksyon. Nandito na tayo sa tinatawag na last mile, no? Alam naman natin, 2/3 madaling abutin yan kasi may mga health-seeking behavior. Yung 1/3 ang talagang challenge natin. So kailangan non-stop yung ating advocacy, especially yung mga hard-to-reach areas, yung ating decided o hesitant magpabakuna. Bigyan natin ng kaalaman at tinatawag nating pagkumbinsi para magpabakuna for their protection. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala mga kabombo, oras natin sa buong kapuluan 30 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Mga kabombo, para ho sa mga late tuners ng Bombo Radio Philippines, kung kayo ho'y naninibago dahil wala ho kaming ginagamit na tambol mga kabombo, ito ho'y pansamantala naming ipinagpaliban yung paggamit namin ng tambol sa kabuuan ng ating mga palatuntunan. Buong linggo ho ito ng Semana Santa dahil na rin sa pakikiisa dito ho sa mga aktibidad at gayon din yung mga nakapaloob dito ho sa pagninilay sa Semana Santa. At magbabalik ho ang paggamit ng ating tambol sa darating na linggo ng pagkabuhay. At yan ho ay sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio Philippines. Sa mga dagdag pa nating balita, siniguro ng Philippine National Police ang pag-validate dun sa umano'y falsification ng ilang death certificates ng mga biktima ng drug war dito sa ating bansa. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Pajardo, nirerespeto ng hanay ng pulisya ang independent findings ng forensic expert na si Dr. Raquel Fortun. Subalit parte niya ng PNP ay kanilang i-validate din ang naturang claims. Ayon pa kay Pajardo, maaari lamang mag-issue ang PNP ng isang statement hinggil sa naturang usapin matapos na kanilang matapos ang validation ng naturang mga kaso. Kapag meron anyang irregularities, ay magsasagawa naman sila ng kanilang sariling pagsisiyasat. Nauna rito ay isiniwalat ni Dr. Fortun na siyang sumusuri sa mga labi ng drug war victims simula pa noong Hulyo ng nakalipas na taon. Kanyang ipipresenta ang kanyang findings matapos na maimbestigahan ang mga labi ng 46 katao na nasawi sa unang taon ng war on drugs ng Duterte administration. Mula sa 46, may isang kaso na nawawala ang death certificate habang may iba pa na hindi naman kumpleto ang data rito. Nakasa naman sa 7 death certificates na natural death ang ikinamatay ng mga biktima kagaya ng sepsis, pneumonia at hypertension. Nauna na rin nangako si Justice Secretary Minardo Guevara na maglulunsad ng investigasyon sa naturang issue. Samantala naman sa iba pang balita, patuloy na pinapaalalahanan ng Commission on Elections sa mga kandidato sa national at lokal na bawal ang pangangampanya sa araw ng Huwebes at Biyernes sa
Santo. Maaari anyang madiskwalipika sa May 9 elections ang sinumang kandidato na mangangampanya sa nasabing mga araw. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, maaaring humarap sa election offense case ang sino man na mangangampanya sa naturang mga araw sa Holy Week, alinsunod na rin ito sa Section 263 at 264 ng Omnibus Election Code. Mahalagaan niya na maalala na tayo ay isang Kristiyanong bansa at may isang pinaniniwalaang Panginoong Diyos. Kung kaya't nakasaad nga sa Section 5 ng Republic Act 7166 na nagbibigay ng kapangyarihan sa COMELEC na hindi isama ang dalawang banal na araw mula sa campaign period. Ang mga kandidato naman na mapapatunayang guilty sa election offense ay maaaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon at pagbabawalan na tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno at matatanggalan ng karapatang bumoto. Ang mga political parties naman ay maaari ding magmulta ng nasa 10,000 piso kapag napatunayang guilty sila sa pangangampanya sa kasagsagan ng Holy Week. Samantala mga kabombo, oras na natin sa buong kapuluan ay ganap na hong 34 na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi at mamaya may mga update pa ho tayo hinggil ho sa sitwasyon dito sa Metro Manila, kaugnay pa rin ho ng uwian ng ating mga kababayan at meron din tayong update dun sa epekto naman ng nagdaang sama ng panahon dyan sa ibang parte ng ating bansa. Sa mga dagdag na balita, Bombo Ever. Samantala, dumating na sa Pilipinas ang karagdagan pang 75,000 na doses ng Sinovac vaccine na donasyon naman mula sa Qatar government at Sinovac Biotech. Ayon sa National Task Force against COVID-19, nasa 50,000 na doses dito ng Sinovac vaccine ang donasyon na nagmula sa Qatar government, habang ang nalalabing 25,000 doses naman ng Sinovac vaccine ay mula mismo sa Sinovac Biotech firm. Nagkakahalaga ang bakunang donasyon ng Qatar government sa Pilipinas ng nasa $45,000. Ayon na rin yan kay Qatar Ambassador to the Philippines, Dr. Ali Ibrahim Al-Malki. Samantala, sinabi naman ni National Task Force Chief Implementer at Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., ng karagdagang Sinovac COVID-19 vaccines na ito ay makakatulong para mapabilis pa ang isinasagawang COVID-19 inoculation drive sa partikular na po sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nauna na nga ring ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga opisyal ng Bangsamoro Autonomous Region na tiyakin na mapataas ang kanilang COVID-19 vaccination rate sa rehiyon sa mga susunod pang linggo. Kung maalala nga, inihayag din ng Department of Health na hindi na bibili ang pamahalaan ng partikular na COVID-19 vaccine brands mula sa ibang mga bansa at nakatakdang bawasan sa 2 hanggang 3 brands na lamang ng COVID-19 vaccine. Base naman sa latest data mula sa Department of Health, umaabot na po sa 66.2 milyong mga Pilipino na o katumbas po yan ng 74% mula sa target na 90 milyong populasyon ang fully vaccinated na laban sa COVID-19, habang nasa 12.2 milyong individual naman na ang nakatanggap ng booster shots. Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, abangan ho sa mga susunod pang araw ng ating balitaan. Hanggang sa mga susunod ho kasing araw ay may mga itatampok pa tayo mga simbahan. Paano nga ba nakilala ang ilang simbahan dito sa Pilipinas, lalo na ho dito sa Metro Manila, kaugnay dito sa mga ginagawang aktibidad sa observance ng Semana Santa at inhuntutunghayan yan at yung ilang mga tampok natin mamaya ay amin pong ipaparinig po at ipapapanood po sa inyo. Sa dagdag pang balita, umabot na ho sa 41 pantalan sa ating bansa ang nai-record na nagsuspindi ho ng kanilang operasyon dahil sa bagyong Agaton. Ngunit ang ilan sa mga ito ay nag-resume na ng kanilang operasyon at dulot ho ito ng paghina na at nalusaw na nga yung bagyo at kahit naging low pressure area ho ito, hindi na nakaapekto sa ibang parte ng ating bansa. Batay nga sa data ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, apektado nito yung 8,706 na mga pasahero o kaya naman ay may mga karagdagan pang data
na ipinahabol doon sa NDRRMC. At nasa 2,524 na rolling cargoes naman ang hindi agad nakabiyahe. Nasa 21 vessels at isang motor bangka ang natenga. Nasa 162 naman na klase sa mga paaralan at 115 na pasok sa mga trabaho ang sinuspindi rin ho sa kasagsagan ng pananalasa ng naturang sama ng panahon. Sa data ng NDRRMC, nasa 13 syudad at munisipalidad na ang naisailalim sa state of calamity dahil pa rin sa naturang sama ng panahon. Kinabibilangan ito ng katil dyan sa Davao Oriental, Trento sa Davao del Sur at yung nalalabing mga probinsya dyan sa Davao de Oro at iba pa. Inaasahan naman na madaragdagan pa ho yung mga data na yan habang pumapasok pa yung mga impormasyon galing sa iba't ibang lugar hanggang sa mga susunod na araw. Samantala, kumuha pa tayo ng mga karagdagang pagbabalita mula sa labas ng ating himpilan. Ang pagsisimula ng libreng sakay o service contracting phase 3 dinagsa ngayong araw ng mga pasahero. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Galang. Dinagsa ng mga pasahero sa Metro Manila ang pagsisimula muli ng libreng sakay ng Service Contracting Phase 3 ng Department of Transportation. Sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila ay makikita ang pila-pilang mga pasahero para sila ay makasakay sa mga pampasaherong sasakyan. Aabot sa 21 mga ruta sa Metro Manila kung saan mayroong kabuang 12 kooperatiba at korporasyon ang lumahok at 562 na public utility vehicles ang bumiyahe sa nasabing mga ruta. Wala namang naging problema sa mga pasahero sa kanilang pagsakay dahil may mga nakaalalay ng mga MMDA enforcer para mag-ayos ng mga pila sa nasabing mga libreng sakay ng Department of Transportation. Magugunitang noong nakaraang Disyembre ay natapos na ang service contracting program ng Department of Transportation at nitong araw lamang ay ibinalik ang nasabing programa para sa mga mananakay sa Kalakhang, Maynila. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 40 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. At sa dagdag pa nating mga balita, maagang nagpatupad ho ng suspension sa kanilang trabaho simula ho kaninang 12:00 ng tanghali ang mga lokal na pamahalaan dito ho sa Kalakhang, Maynila. Partikular ho dyan yung lungsod ng Maynila, Caloocan at Valenzuela City. Ito'y kaugnay pa rin ang paggunita ng Semana Santa para ho sa taong ito. Gayunman, base ho dun sa memorandum na nilagdaan ni Manila City Administrator Felix Berto Espiritu, mananatili pa rin daw yung mga bukas na departamento sa kanilang syudad para ho dun sa mga nangangasiwa sa pagtugon sa halimbawa may kalamidad at gayon din yung sa pamamagitan ng kanilang skeletal force ay tutugon pa rin sila dun ho sa mga emergency situations. Maging sa Caloocan, ganito rin ho ang ipinapatupad kung saan tuloy pa rin ang operasyon ng mga opisinang nangangasiwa dun sa pagtugon sa COVID-19 vaccination at yung hospital services, peace and order at gayon din yung iba pa na pangunahing kailangan. Sa Navotas City naman ay epektibo pa rin ang suspension ng pasok simula ho 1:00 ng hapon. At samantala may mga ilan pang tanggapan na rin ng national government ang nagpatupad ng kanilang half day para ho sa trabaho ng mga empleyado bilang paghahanda na rin sa kanilang Lenten break. Sa pagpapatuloy pa ng mga balita, isinusulong ngayon ng isang eksperto na kunin ang serbisyo ng ilang Muslim health experts upang tuluyang mawala ang vaccine hesitancy sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa harap na rin ito ng mababang vaccination coverage sa Bangsamoro Autonomous Region sa kabila ng mga ginagawang hakbang pa rin ng pamahalaan para nga sa libreng bakunahan. Sinabi ni National Adverse Events Following Immunization Committee Chairperson Dr. Lulu Bravo na makakatulong ang mga Muslim experts na ito upang maipaliwanag ng maayos sa mga taga Mindanao ang kahalagahan ng pagbabakuna. Anya, ang kailangan lamang ay matinding paghimok at mapaliwanagan ang mga taga Bangsamoro Autonomous Region sa gitna na rin ng nalikhang takot sa kanila sa bakuna, dulot na rin ng mga ipinapakalat na fake news at disinformation.
Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 42 minuto na ho makalipas ang alas 6 ng gabi at tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita mga kabombo. Kuha pa tayo ng update. Yung mga biyahe po ng mga barko ay bumabalik na raw sa normal. Yung bilangan ng mga stranded na pasahero ay inaasahang bababa na. Ayon ho yan sa ulat ng Philippine Coast Guard. May balita si Bombo Jane Buna. Balik na ang biyahe ng mga barko matapos makansila dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton sa ilang bahagi ng bansa. Dahil dito umaasa sa Philippine Coast Guard spokesman Commodore Armand Balilo na mababawasan ang bilang naman ng stranded na pasahero mula sa 5 mga rehiyon. Kabilang na sa mga stranded na pasahero, drivers at cargo helpers ay nagbula sa Bicol area, Northeastern Mindanao, Western, Central at Eastern Visayas. Maliban sa mga pasahero, may mga rolling cargo trucks, vessels at motorbangka rin ang na-stranded dahil kay bagyong Agaton. Napagalaman na dagsa ang mga pasahero para makauwi sa probinsya ngayong Semana Santa. Halos lahat na po, nag-resume na po yung Patnog Bicol Port, mga ports po sa Bicol, mga ports po sa Eastern Visayas, kasama po yung mga ports ng Samar at Leyte, Northeastern Mindanao, yung sa Surigao po, at lahat po ng ports sa Central Visayas, to include yung mga ports po sa Cebu. In-expect natin yung dahil Lenten season, yung mga inter-island ferries ang dadami ngayon sa mga puerto, no? Ito yung mga tawid ng mga isla at binabantayan po natin dyan yung Eastern Seaboard at saka yung Western Seaboard ng Nautical Highway. Ibig sabihin, ito pong Batangas, papunta ng Mindoro, papunta ng Rojas Mindoro, Katiklan, at hanggang sa makarating po sa Iloilo. Binabantayan din po natin, maigpit po ang panuntunan natin, sabihin po ni Secretary Artugade na dapat organisado, secure at conveniente yung paglalakbay ng mga kababayan natin dito naman po sa Bicol Region at pababa po ng Visayas at papuntang Mindanao. Ngayon po, sasamantalayin na namin yung pagkakataon na magpaalala yung mga kababayan po natin magta-travel, mainam pa rin po na dalhin yung mga vaccine card at mag-coordinate doon sa mga LGUs na pupuntahan ninyo. At palagi pa rin pong mag-consult sapagkat may nakamba pa rin pong sama ng panahon para lang po sigurado tayo na kung lilihis itong bagyo ay tayo po ay nakahanda. At gayon din po sa pagdadala ng mga gamit na hindi po pinapahintulutan sa mga terminals at sa mga barko katulad po ng matutulis na bagay, mga maaari pong sumabog na likido at mga hazardous na materials at yun nga po yung mga dapat na mga i-declare na mga kargamento. Samantala, iniulat din ni Commodore Balilo na nagpapatuloy pa rin ang kanilang search and rescue operations lalong-lalo na sa Eastern Visayas area. Anya, ang Philippine Coast Guard ay nag-deploy ng 10 response group na silang tututok sa search at rescue operations. Magugunitang kabilang sa malugaran na karanas ng matinding ulan sa bagyong Agaton ay ang Sorsogon, Masbate, Romblon, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northern at Central portions ng Cebu na kinabibilangan niya ng Bantayan at Camotes Islands, Aklan, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras at Northern Central portions ng Negros provinces. Sa Eastern Visayas, lalong-lalo na po sa Baybay Leyte, kasama po ang ating mga personnel doon sa pagre-rescue o paghahanap pa ng mga nawawala doon sa landslide sa Baybay Leyte. As we speak also, mga tauhan po ng Philippine Coast Guard sa Iloilo at Capiz, humigit 10 deployable response group, ay kasama pa rin po ng mga LGU ng Iloilo at ng Capiz para po sa mga evacuation at sa mga rescue operations pa doon sa mga flooded areas ng mga barangay doon sa area. Mula rito sa Northport, Manila, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, kumikilos na rin ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP para mapanumbalik ang supply ng kuryente sa mga lugar na hinagupit ng bagyong Agaton. Ayon sa NGCP, nag-deploy na sila ng nasa 13 line gangs at mahigit 100 line personnel para magsagawa ng clearing at tuloy-tuloy na restoration sa 3 tower sites na nasira sa may bahagi po yan ng Baybay Leyte, habang ang isang tower site
site naman ay nananatiling inaccessible pa rin dahil nga sa patuloy na pag-ulan. Maglalagay na din ng NGCP ng mga emergency restoration system para pansamantalang maibalik ang kuryente sa probinsya naman ng Bohol. Target ngang maibalik ang supply ng kuryente sa Abril 8, depende na rin ito sa lagay ng panahon. Nakikipag-ugnayan na rin ng NGCP sa mga concerned local government units at iba pang relevant entities para sa kinakailangang assistance. Humingi naman ng kooperasyon at pangunawa ang NGCP sa publiko hanggang sa kanilang makumpleto ang isinasagawang restoration sa lalong madaling panahon. Samantala, walang namonitor ang Philippine National Police na anumang credible threats kaugnay pa rin ang pag-obserba ng Holy Week. Sa kabila nito, binigyang diin ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na patuloy magiging pagbabantay ng police personnel sa pagtitiyak ng seguridad ng ating mga kababayan, lalo na ho doon sa mga transport hubs. Kasabay na rin ang inaasahan na marami pang pagbiyahe ngayong Miyerkules Santo. Nasa 59,000 ng mga PNP personnel ang ipinakalat sa buong kapuluan. Samantala naman, kaugnay ng ating paggunita sa Semana Santa, atin namang kilalanin ang simbahan na patron ng mga taong may heart disease at kung saan din matatagpuan ang pinakamatandang grupo sa tradisyonal na pabasa ng pasyon. Kaugnyan yan, may special report si Bombones kaya Biab Mercado. Nasa proseso pa ng pagbango ng ilang simbahan bagamat nasa alert level 1 na ang karamihang lugar sa bansa sa kabila ng hindi pa rin natatapos na pandemya. Tulad na lamang dito sa Santa Clara de Montefalco Parish sa Pasay City kung saan napag-alaman na 6 na misa na lamang pala ang naidaraos tuwing weekends at hindi pa naibabalik ang 11 misa noong pre-pandemic. Nakapanayam ng Bombo Radio si Reverend Father Ricardo Blanquisco, ang parish priest ng Santa Clara de Montefalco Parish, kung saan ibinahagi nito ang kanilang mga aktibidad para sa mahal na araw. Pinanatili pala ng mga ito ang nakagawian noong kasagsagan ng pandemya na paggamit ng Facebook bilang isang paraan sa pag-ere ng misa, malintiero sa April 15 o Biyernes Santo. Ngunit bago pa man nga sumapit ang linggo ng palaspas na siyang hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa, nasimulan na ang tradisyonal na pabasa para sa mga Katoliko. Ito ay sa pangunguna ng grupong Cofradia del Santo Entierro nitong Biyernes de Dolores o ang huling biyernes bago ang Holy Week. Kwento ni Ma'am Maria Lena Perez, ang sekretarya na nasabing grupo at kasama nitong kapo-organizer na si Sir Philip King Domingo, depende sa rehiyon ang estilo ng pagsasagawa ng pabasa ng pasyon pero sa kanila bilang oldest existing group sa Pasay City mula 1864, may trompeta ang banda. Anila, iniingatan ang kultura at tradisyon kung saan by generation na rin halos ang mga miyembro. Pero para sa mga nagnanais makiisa, membership kailangan 18 above. Not necessarily professional na, pero in good standing sa community. And meaning yung maganda ang reputation ng ng family. Iyon. Tapos pwede siyang mapasa from na magulang to anak. Halimbawa yung magulang hindi na kaya mag-attend, ipapasa sa anak, pero i-induct pa rin sila sa group. Pwede rin from sibling to sibling. Pero ganun din, kailangan i-induct pa rin sila formally into the group. Actually, yung ibang members talaga, kaapu-apuhan pa. Samantala, nilinaw naman ni Father Ricardo na ang kasabihang pag-aalay ng itlog sa pinaniniwalaang nakakaakit ng magandang panahon kapag may okasyon ay isinasagawa sa isa pang Santa Clara. Sa totoo lang po, dalawa kasi Santa Clara. We have the Santa Clara of Assisi, we have the Santa Clara of Montefalco. Ours is the Santa Clara de Montefalco. Yung talagang inaalaya ng itlog ay yung mga mongha who belong to the poor clerks na tinatawag natin mga mongha na nandun lang sila sa loob ng kanilang kumbento. Yun, sila ang inaalayan. Pero dito, minsan may nag-aalay din, no? Pero Santa Clara, just the same, we pray for their intention. We don't reject, refuse them. We pray for their intention as well.
Hangad nito na kahit malayo pa sa dating sigla ang simbahan, ay marunong pa rin magnilay-nilay ang mga mananampalataya. Allows us to really prepare ourselves spiritually. And this is not just an annual exercise, but this is really an opportune manner of getting back to the church again and to Christ. If we have been too busy with worldly affairs in the past, then this period is really a period by which we can really go inside our hearts and our souls and examine how we have been in the eyes of God and how we have lived our lives as a Christian. And if ever we realize that there are things to be remedied and changed, then I think that's the invitation of the Lord for us to come back and make amends for what we have done. Noong 1864 nang maitaguyod ang Santa Clara de Montefalco Parish na siyang patron ng mga taong mayroong heart-related disease. Kwento ni Father Ricardo, noong mamatay kasi si Santa Clara de Montefalco, binuksan ang dibdib nito at nakita na nakatatak ang krus ni Kristo sa kanyang puso. Yan ang aking special report. Ito si Bonbon Nes Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kamustahin naman natin ngayon ang sitwasyon mula sa mga lalawigan. Ang pinsala ng bagyong Agaton sa sektor ng agrikultura sa Western Visayas umabot na sa 83.5 million pesos. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Umakyat na sa 83.5 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura na iniwan ng Bagyo Agaton sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Cindy Ferreira, spokesperson ng Office of the Civil Defense Region 6, sinabi nito na inaasahan pang tataas ang bilang ng mga ito sa susunod na araw. Pinakaapektado ng bagyo ang mga sakaan sa Batad at Sara sa Iloilo, Mambusaw, Panay, Panitana at Sigma sa Capiz. Higit naman na naapektuhan ang mga taniman ng palay, mais, high-value crops, manukan, pangisdaan, irigasyon at agri-facilities sa rehiyon. With regards po sa damage on our agriculture, umabot na po ito ng 83.5 million yung reported na damage sa ating agrikultura, and ito po ay nanggaling sa probinsya ng Iloilo, particularly sa bayan ng Batad at Sara, Iloilo, and also sa probinsya ng Capiz, in particular sa munisipyo ng Panay, Panitan, Sigma and Mambusaw. So far, yung mga clusters po natin, search, rescue and retrieval ay patuloy po na nagbibigay ng tulong on the ground. Si Cindy Ferreira, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo sa Central Visayas sapagkat mahigit 1 milyon na naman na halaga ng droga ang nasabat ng mga otoridad. May balita ang Star FM Cebu. Nakadetain na ngayon sa detention cell ng Police Station 10 ang isang maituturing na regional level high-value individual matapos masabat ng mga tauhan ng City Drug Enforcement Unit ang mahigit 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa isinagawang operasyon kagabi sa Barangay Punta Princesa nitong lungsod ng Cebu. Nakilala ang naarastong suspect na si John Ray Bayon alias June, 38 anyos at residente ng nabanggit na lugar. Nakumpiska mula sa posesyon ng suspect ang 155 na gramo ng shabu na tinatayang nagkakalaga ng aabot sa 1,055,000 pesos. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakabalik na sa Ukraine ang nasa mahigit 870,000 katao na tumakas mula nang mag-umpisa ang gyera sa naturang bansa. Ayon kay spokesman Andriy Demchenko, kasalukuyang nasa 25,000 hanggang 30,000 na Ukrainians ang bumabalik na kada araw. Mas maraming mga kababaihan, bata at matatanda ang nagbalik na. Ayon kay Demchenko na mas ligtas na ang sitwasyon ngayon lalo na sa western regions at handa na silang bumalik
bumalik at manatili sa Ukraine. Ito ay kasunod na rin nga ng pag-atras ng Russian forces noong nakalipas na buwan malapit doon sa may kabisera ng Kiev bilang paghahanda sa pagpapalakas pa ng kanilang opensiba sa Eastern Donbas region ng Ukraine. Samantala, aabot naman na sa 1,026 na mga sundalo ng Ukraine ang sumuko na umano sa besieged city ng Mariupol ayon sa claims ng Russia. Ang southern port ng Mariupol ay ilang linggo na ring inaatake at pinaniniwala ang malapit ng bumagsak sa kamay ng Russia. Ang grupo ng mga sundalo mula sa 36 Marine Brigade ay tinatayang sumuko malapit sa may LH Iron and Steel Works of Mariupol. Ito ang ikalawang largest metallurgical enterprise sa Ukraine. Subalit ayon naman kay Ukrainian Defense Ministry spokesperson Alexander Motojannik, wala pa silang impormasyon sa ngayon hinggil sa claims ng Russia. Nauna na rin pinabulaanan at tinawag lamang na fake news ng Deputy Mayor ng Mariupol ang isang post sa social media hinggil sa Ukrainian troops mula sa parehong brigade na naubusan na umano ng ammunition o bala at kapos na ng suporta para sa pagdepensa sa Mariupol. Bombo Sports News. Sinimula na ng Gilas Pilipinas ang kanilang ensayo. Ayan ay para sa 31st Southeast Asian Games na gaganapin naman sa buwan ng sa susunod na buwan doon sa Hanoi, Vietnam. Pinangunahan ni Gilas Pilipinas coach Chat Reyes ang pagsasanay na ginaganap sa Mor Lorenzo Sports doon sa loob ng Ateneo de Manila University at ilan sa mga dumalo sa naturang training ang 16 anyos na Filipino-American na si Kylum Harris na ito ang unang paglalaro niya sa SEA Games. Samantala, marami pang kaabang-abang kaugnay ng preparasyon ng naturang nilikom na kupunan para ho sa Pilipinas. Samantala sa NBA, nagsama naman ang puwersa sina NBA superstar Kyrie Irving na may 34 points at 12 assists at si Kevin Durant na nagdagdag ng 25 points at 11 assists upang umusa ng Brooklyn Nets bilang number 7 seed sa Eastern Conference matapos na ilampaso ang Cleveland Cavaliers sa score na 115-108 kaugnay pa rin ng inaabangang laro sa naturang sagupaan ng dalawang kupunan. Samantala ay marami pa rin ang mga kabang-abang na laro dyan po sa NBA sa mga darating na araw at yan ho ay inaasahan magtutuloy-tuloy pa ating pagtutok dito ho sa mga laro sa NBA. Bombo Foreign Exchange Update. Sa atin ho mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar dito sa Pilipinas ay matamlay na naman ho ang halaga ng piso kaya may 52 pesos and 17 centavos ang katumbas nito. Ang Singaporean dollar naman ay may katumbas na 38 pesos 25 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 65 centavos at ang euro 56 pesos 50 centavos at Saudi Arabian rial 13 pesos 91 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa taknag alas 7 sa gabi. Welcome sa pagpangaragad sa inyong kaparatuntunan ng Zona Libre. Karana daw sa Miyerkules Santo, ang representasyon dari sa ato sa ring pagpangaragad petsa 3 kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Sa ato sa ring pagpangaragad sa ato pagluptunay sa karon nga gabi, may kapod na ang inyo sa ring aragad si Bombo Ponce Espino. Tubtob naman kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpata sa pinakamadalagkuan nga mga balita at mga impormasyon, balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalagkuan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre may kapod ang iyo sa ring kung may kapod naman ang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatag man sa pinakamadalagkuan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagkalanabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. So welcome sa pagparagad sa pang-Miyerkules nga edisyon sa Zona Libre, no? So hilapit niya makabanan, no? Ang ato sa ring pag-obserbar sa Semana Santa or I mean sang Huwebes Santo, no? At the same time sang Biyernes Santo, no? So Huwebes Santo that's April 14 buwasan ng adlaw, no? Kag ang Biyernes Santo, no? So ti mga jutay nga mga panumdum ini sa ato sa ring makoto at the same time sa ato sa ring matag paramati ang Bombo Radio Philippines ang nagaupod sa bugos nga Kristiyanong katawhan sa pagpamalandong sa passion, death and resurrection sang aton manluwas, no? Kag Ginoo nga Hesus-Kristo sa siniyang Semana Santa. So sa siring nga tuig bisan nga ginhalugan nagamay sang national kag local government units sang kadamuon sa masumilimba sa sulod sang kada simbahan bagod sa lower alert levels ang Bombo Radio Philippines sa magadulong man sa inyo sa mga kinaandan nga mga Holy Week practices agod nga may pilian kamo, no? Ilabi na gid sa mga hindi makagwa bagod sa pila ka mga rason. Sa hindi sa kagwa, no? Sa tag sa ka mga puloy-an. So amoy ning rason kun nga ang Bombo Radio Philippines ang magahatag sa inyo sang mas ginpanami nga mga drama special. So good ni buwas, no? Nga daw hindi lamang babatian sa radyo, mahimo man nga makita kag malantaw sa mismo FB pages ang paborito ninyo nga mga Bombo Radio kag Star FM station. So insakto, no? Ang inyo nabatian sa aton nga mga kabombo
gadulong namon sa inyo nga Holy Week Drama Specials. Kay iti samtang ara kamo sa inyo sa tagsa ka mapuloy-an, no? Makapamati kamo, no, sa mga drama Genesis kag Mesias. So hindi lamang audio kundi may video pa, no? So ang Old Testament sang balaan nga kasulatan sang Dios, so kung ining Holy Bible, ang inyo naman liwat nga mabatian ka makitaan sa Huwebes Santo, no, sa Abril 14 buwasan nga daw kag ang Misaya ang nga nagaistorya angot sa aton Ginoo kag manuluwas ang inyo naman liwat mabatian kag makitaan sa Facebook sa palabuton nga adlaw sang Biyernes. So Biyernes Santo, Abril 15 tuig 2022, no? So ang Bombo Radio Philippines magadulong man, no, sang virtual Station of the Cross sa aton sa nga mga kauturan kag ini ang pagalakipan sang pag-feature sang mga lugar sa aton sa nga pungsod sa Luzon, Visayas kag Mindanao kag NCR. So ini ang magasugod sa Monday, Thursday o kon Huwebes Santo sa Abril 14 tubtob sa Abril 15, Biyernes Santo sa kada oras. Ikadulong manamon sa inyo ang virtual nga bisita iglesia kung sa diin amon kamo pagadalon sa pito tanan ka masimbahan nga daw kaangay nga lamang kamo sa amon kung sa amo nga mga churches. So amon nga igapabati kay pakita sa inyo ang virtual bisita iglesia sa Huwebes Santo kay iga-replay sa Biyernes Santo, no, sa aton man sa nga makautarang at the same time sa aton nga mga kabombo. So apang wala pa gid ini diri natapos, no, bagod magadulong man kami sa inyo sang mga inspirational songs, may mga Bible verses na bilang kabahin sang aton nga pagpamalandong sa bugos ng Semana Santa. So mayra man sang 7 palabras sa Biyernes Santo, Santo o kon Good Friday, pinagi sa audio kag video nga live man mismo sa ginapili nga simbahan sa iyo sa tagsa ka malugar kaangay sang simbahan diri sa aton, no? So ara kita sa Biyernes Santo sa 7 palabras sa Bacolod San Sebastian Cathedral. So ininging man hindi man madula ang Lenten kag Easter messages naton. So, gikan sa mga religious leaders sagod nga mangin mabinungahon ang inyong selebrasyon kag pagpamalandong sa sininga Semana Santa. Sa Good Friday o kon Biyernes Santo, ginapabalon man namon kamo sa amon nga mapinangga nga matag permati nga baga off-air kita o kontemporaryo nga badula sa kanginan pagkatapos ang 7 palabras sa Good Friday, no? So exactly 3 o'clock na pero mga kita mga 3:30 guro bumulit, no? So apang liwat kami nga mag on air balik sa kanginan sa Facebook kag sa on air sa Easter Sunday na, no? So ang first nga program naton ang Bombo Report sa first edition sa Easter Sunday. So sa kuan na, no, Abril 17 tuig 2022. So ang Holy Week 2022 kaupo ng Bombo Radio Philippines initanan amon ginhimuan sa pamagi agod nga mangin mapuslano ng inyong pagpamalandong sa silinga Semana Santa. So ina gikan diri sa number 1 radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, no? So muna ang mga reminders naton sa aton nga mga kabombo, no? So I hope nga nakuha ninyo, no? So ang hindi makakadto sa simbahan diri kamo, no, monitor sa Bombo Radio Bacolod kag sa on air na, no, sa 630 kHz kag at the same time sa bahin niya makabanan, no, sang Facebook, no, sang Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube, no, pwede man kamo dira lantaw sa YouTube, no, paagi sa aton nga YouTube account ang Bombo Radio Bacolod, no? So ti daw ara lang kamo sa simbahan, ano? So amo na ang halad namon sa inyo, no? Sa ato sa nga mga kabombo, sa sining para ninyo nga pagsalig, no, kapag sakdag sa mga palatuntunan sa Bombo Radio, hindi lang mabalita, issue, no, ang mga mga pangiterteran namon sa inyo mga drama, kundi sa tion sang religious events o religious activities, ara man hindi man magpaulihi, no, ang Bombo Radio. So salamat sa internanan sa parehong kapagsalig sa Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi nanong ato labing talorpang doon. Pila ka madalag kuanta nga mga balita sa mga top stories of the day, mga balita lokal. Pero antes ang tanan, no, kamusta ang mga tagparmati naton nga ti bag-o lang nakapahuway-huway, about thanks God, no, kay nagwa na kay na si Haring Adlaw, no, nakakita na kita sang init, no, sa aton iya makabaran nga
gwa sa kainas ato sa tagsak mapuloyan kay ti naglinong na, no? So naghihina na si Bagyo Agaton kanangin isa na lang ini ka low pressure area, no? Samtang si Bagyo Basyang na mga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility gilayon man nga nagwa, no? Nagsimhot lang sa dia. So gilayon siya nga nagwa ya makabaran. So ay sila nagbunggo anay, no? Or ay gid sila nagabtanay ni Bagyo Agaton. So pasalamatan ta, no, ang ining mapangmuyo kagin offer naton, no, nga spare lang kita diri, no, sa mapag-ulan. Bisa mapag-ulan ni pero damo gid ang nahalitan. So kadtuan nato na karon diri sa aton sa nga pangalagad. So ang mga headlines naton, diri kita makabran mga balita lokal, no. So si Governor Bong Lacson sa probinsya sa Negros Occidental, no, may pahayag man diri makabran ini may kangtanan sa ning mga halit, no, sang mga pag-ulan diri sa bahin sang probinsya, no, sa Negros Occidental, no. So bulat ko sa report ni Bombo Dennis Rubica kay may mga lugar kita diri, no, nga binaha o kon may mga pagbaha, may mga minor nga mga landslides, no, nga nagluntad, no, sa ato si tagsa ka mga lugar bagod man sa sining pag las-las sang pinakaadlaw na masobra isa ka semana, no, nga mga pag-ulan-ulan. Horbanto na karon sa report ni Bobo Dines Rubica, koneksyon nato sa Negros Occidental Provincial Capital. Samtang dugang pa isa diri naton nga mga balita, may report man karon, no, kita or may schedule interview kita, Zoom interview, no, sa aton iya makabaran nga spokesperson sang Department o konsang Office of the Civil Defense, no, sa bahin sang Region 6, no, sa aton sa nga makuturan, pagi sa kay Ma'am Cindy Ferrer, iniangot sa sing assessment iya makabaran sa aton sa nga makuturan, no, diri sa may bahin sang no, ang assessment diri makabaran sa bahin sang Bilog Gawas sa Visayas sa mapagbaha, no. So speaking sa mapagbaha ang Panay bao makaluluoy gito, no, ang probinsya sang Iloilo, no, ang diri northern Iloilo gid sa Batad, Ahoy, San Dionisio, okay pagani, no, San Rafael, no, sa bahin sang Sara, no, bauti ang mga pumuluyo to yung makabanan ni Mayor John Aying, Mayor John Aying, no, nagkalasulob mato sang baha, no, ang mga lugar sa Banwa sang Sara sa probinsya sang Iloilo. At the same time ti pagadtog ito sa punta sa Pagkapis gid, no, ang probinsya sang Capiz, Rojas City, no, ang bahaman, no, waay man nakaluwas iya mga kabanan. So pasalamatan talaga sa aton daw, although may mga evacuees kita, but hindi maging tanto gid, no, pareho dito nagkalanabo sa bahin sang Panay, no, hindi maging tanto ang halit, no, nga gin tuga iya sa aton, no, sa sining mga pag-ulan low pressure area dito sa area sa Mindanao, anding sudlan ni Bagyo Agaton, no, kag ni Bagyo Basyang, no. So although may mga nalitan kita, may number of evacuees even there is sa bahin sa Sudan sa Bacolod, no, pero ini I'm sure nga nagbalalik naman, no, sa ila si tagsa ka mga lugar. So i-check pa nato na karon ang mga evacuees sa ligad nga adlaw, no, sa bahin sa area sa Barangay Alihis, sa may Sudan sa Bacolod kay may mga pumuluyo mangita, no, nga temporaryo anay nga nagtiner sa evacuation center sa nasambit nga barangay bagod man sa pagtupa sang madamol, no, nga ulan nga resulta sa mga pagbaha. Kagduga pa isa din naton nga mga balita, no, diri sa aton sa nga panatuntunan ang event man subong kagabi nga may isa ka lalaki, no, nga nagsaka dira sa bahin sang tower, no, sang NGCP. Balon ta man ko ng update sa kay Bombol yan ni Silmenado naikan sa Barangay Vista Alegre sa Sudan sa Bacolod, ang nakapanaog na bala ining lalaki na rescue na, no. So I'm sure nga may diferensya ini sa iya sa nga paminsaron kag ini siya, no, ang nagsaka sa tower sang NGCP pero wala pa ni kuryente, no, wala pa ni sang kuryente ang nga tower kay lugi na pang set up pa lang ini sang National Grid Corporation of the Philippines. So speaking sang NGCP,
no? Tingin magid siling may mga lugar diri nga ginpang utdan sang power, no? Kay pila ka electric cooperatives kay ti pag-init kay ina nagbalalikban, no? Ang power. So pasalamatan ta diri sa Bacolod City, Negros Occidental de wala kita diri makabanan sa mga pagdisturbo sang power, no? Nga ti nadula ang power naton because sa mga pag-ulan-ulan na ning ginatubang nato, no? Wala sang mga hangin. No, like sa December 16, no, atong Bagyo Odette nga amo ang nagpalawig man, no, sa sulod sang 4 tubtob 5 ka daw iban sinimana, no, nga nabalikan iya sang power kay nagkalatumba ang mga poste, no. So why man sa mga poste sa NCCP ang nagkalatumba kon lataw naton ang dito sa area sang Panay, no, nga ang halit sa Bagyo Agaton pagtupa sa madamol nga ulan. So kung ano disturbo to makutura naton sa pagkadula, no, sang supply sang kuryente suno sa NGCP. Kag may report makaron si Bombo Ansindol Sorilla, no, diri man sa bahin sa ato sa ring pagalagad, ini may kang tanan sa bahin sang sa paglabuot sa kapin sa 19,343 ka mga business one-stop shop, no, registration sang permits and licensing division sa syudad sa Bacolod. So may konfirmasyon diri pagi sa kay Ma'am Stella Rose Rayos, ang tagpamuno sa Permits and Licensing Division sa City of Bacolod. No, kay ban pagkaron nga mga balita, may impormasyon nga ato sa ring pagdiskusyonan diri sa ato sa ring pagpanagad ato sa ring nga pagtutukan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa takda nga alas 7 sa gabi. So mahatag kita na sa pila ka maparamdom. Pagbalik naton, no, unato ko ang report ni Bombo Ansindol Sorilla, and then tuloy-tuloy na kita, no, sa mga scheduled interview naton diri sa ato sa ring palatuntunan sa subong Miyerkules Santo. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Mga kababayan, iboto natin si Sal Panelo sa Senado. Matalino, matapang at may malasakit. At lubos ang pagmamahal sa bayan. Kung gusto ninyo akong pasalamatan, ipanalo natin si Sal Panelo sa Senado. Kay Sal Panelo, panalo ang Pilipino. Number 50 sa balota. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo, naghampak
Umapak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Yari ang Lenten message ni Most Reverend Patricio A. Buzon, SDB DD, Bishop of Bacolod. Panamiyaw sang paghidait sa inyo tanan. Masugod na ang Semana Santa. Sa sini nga mga inadlaw, kita magadumdum kag magahiwat sang katapusan nga mga adlaw sang kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Sa diin iya natuman kag nagtapos ang misyon nga ginhatag sa iya sang iya amay, namo ang pagluwas sang katawhan. Paagi sa iya kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw. Ining pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw, aton pirmi mabatian sa liturhiya. Ini ang ginatawag na Paschal Mystery, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus by which we were saved. Kag bangod kay sa sining mga inadlaw, kita naluwas paagi sa sining nga Paschal Mystery. Ini nga mga adlaw ginatukoy sang simbahan nga mga balaan nga adlaw. In fact, these are the holiest days of our faith. And that is why it is fittingly called Holy Week. Sa sining nga mga adlaw nga kita nagadumdum sang katapusan ng mga adlaw ni Jesus, aton siya updan. Paagi sa aton pagpamalandong kag pangamuyo, I really hope that we follow the ancient tradition of keeping the Holy Week holy days, days of prayer and reflection, and days during which we accompany Jesus to the cross and to the tomb, so that with Him we also share in His resurrection. So kabay pa, nasa sining nga mga adlaw sa Semana Santa, mag-upot kita kay Kristo, kutob sa adlaw sang pagkabanhaw. God bless you all. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Sige, pabalik na rin sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time. 47 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 o kung alas 7 sa gabi. No? Standby sa kay Bombo Liani Silmenado. Standby sa kay Bombo Ansindo Sorilla. Unahon ko lanay, no? Ang aton nga scheduled interview sa subong sa ring nga gabi makabaran rin sa ato sa ring palatuntunan. And at the same time sa bahin sa ato sa ring mga kabombo. No? Sa aton nga Office of the Civil Defense. Ang Public Information Officer, no, sang Office of the Civil Defense OCD Region 6, no, sa kay Ma'am Cindy Ferrer, no, pangibaloon naton yung pinaka-latest, no, nga damage sang sining pag-ulan nga dala ni Bagyo Agaton diri karon sa aton sa may bahin sang Western Visayas. Kay sa nasiling ta na kaina ang probinsya sang Iloilo daw muni ang may pinaka dako nga halit to pila iya ka mabanwa kag syudad, no, didto iya makabaran sa bahin sang sa bahin sang probinsya sang Iloilo, no, ang nagkarosunob sang tubig. Ang mga eskwelahan ti mayo lang, no, kay wala mga klase, no, naga face to face classes kita, but although tuod wala sang wala sang klase, pero ang mga kabataan ara sa ila si tagsak mapulian, pero sa gihapon, no, piktado man sila kay pati ang mga kabalayan nila ang ginpagsulob man sang tubig baha, no. So isa na sa mga naton pagparumdom nga dapat, no, mangin preparado magita, no, sa tanan sa iya nga oras diri sa bahin sang aton sa nga mga kabombo, no. So 49 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi sa aton sa nga palatuntunan. Ginaangan-angan ta, no, ang linya
sa din makabanan ni Ma'am Cindy Ferrer. So pero jo talaga nga update no sa aton nga mga kabombo ang ining rescue nga ginapatigan dira karon nga makabaran sa bahin sang Barangay Vista Alegre no diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod no. Ini matapos nga may isa ka lalaki ti kuan sa siguro no nang may diferensya sa paminsaron isa ka lalaki ang nagsaka no sa tower no. So ginapatindog pa lang ini nga mga tower no sang National Grid Corporation of the Philippines so konsang NGCP no. So wala pa ni sang kuryente no. So ti matamat nang ginasaka sa rescue team naton sa Bureau of Fire Protection abitagi na kun ang nagauwang bombero no sunog ang iya sini nga kadtuan gali kay ang iya makabaran nga kuan no nga ginpadulungan ang ining isa ka lalaki no nga nag saka sa poste no sa dili makabaran sang kuryente no poste sang NGCP National Grid Corporation of the Philippines. Si balon ta na karon unahon ta na si Ma'am Cindy Ferrer no. So far kabay pa nga ti wala lang sa men record no nga nadulaan sang kabuhi no sa mautod naton diri sa Western Visayas. So duha tatlo ka adlaw no kapag ulan ti do hindi man ta kagwanta no. So ti may lang gani diri sa aton sa area sa Mandalagan ang ulan ti medyo manipis no. Nga ulan kun damol guro kag inuras sa pagulan ti basi hasta kita diri no sa dalawang sang istasyon sa Radyo kay nagalabot na din mo no permi ang tubig kun madamol ang pag-ulan kay nag-aawas dira sa Suba no sa may Carvic no. Si Nini Lamasan gas Presidente Dulo si awan pang sang kwan sang ugsaran nila sa Carvic kay kwan no nagabaha. So ti nagasaka ang tubig no. So amon ang pasalamatan ta kay hindi magidya tanto diri sa aton. Sa pek niya ang spokesperson sang OCD Region 6 na sa Ma'am Cindy Ferrer. Ma'am, live ikaw sa Bombo Radio Bacolod upod mo sa buong gabi. Si Bombo Pons sa mayong gabi sa imo. Maayong gabi Bombo Pons kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Maayong gabi sa inyo tanan. Yes ma'am, salamat no sa siringa tayo ma'am. As far as ining Bagyo Agaton is concerned sa mapagbaha bauti ang probinsya sang Iloilo, do mo gini ma'am ang medyo naapektuhan no. Dito ko anong assessment diri sang aton nga OCD Region 6 sa Ma'am Cindy. Yes, Bombo Pons kagina actually sang hapon nag-conduct sang aerial assessment ang aton nga Office of Civil Defense 6 ang aton officer in charge Miss Maria Alata Inogra. Kag kaupod niya sini ang aton nga 301st Brigade kag aton nga Tactical Operations Group 6 kag ang aton nga governor sang probinsya sang Capiz si Governor Contreras kag iya nga PDRMO para tulukon no kung ano ang sitwasyon kag kalabanan pa sang aton nga mga munisipyo dito sa may probinsya sang Capiz ang ginabaha sa gihapon. Kagina actually kung makita naton sa mga videos documentation naton during the aerial assessment kinabaha sa gihapon ang mga banwa sang Dumaraw, Mambusaw, Pontevedra, Panlitan, Sigma, even ang Dao kag ang Rojas City. So halos tanan sa gihapon sa probinsya sang Capiz ang padayon nga lubog sa may baha. Ang sa norte naman niya sang Iloilo, medyo nag-subside na ini Bombo Pons kagina sang hapon. But may mga ara pa kita sa gihapon man nga mga gamay nga pagbaha but at least hindi na amo na kalala parehas sa may probinsya sang Capiz. No? So ti ang Negros Occidental although ti kami diri grabe man ang tupa sa ulan diri may evacuate man kami particularmente sa northern part no sa Negros Occidental pero kung nang ginasiling nga daw hindi kami tanto diri na apektuhan. Yes, Bombo Pons actually may ara dira ka 60 ka mga barangays nang apektado sa subong sa may bahin sa Negros Occidental. 3,151 ini ka mga pamilya ang apektado dira kag gina-compose ini sang 12,363 ka mga individual. Sa subong ang ara sa inyong evacuation centers 634 na lang man kap mga pamilya kag ang ano niya sinino ang individual nga gina-compose ng amo ning mga pamilya naglabot 2,241.
still medyo madamo pa man ini nga mga individual but not as not as damo gid compared naton sa probinsya sa Iloilo nga nagadalagan sa gihapon na masobra 50,000 ang ara sa subong sa evacuation centers. And grabe no, mga taytay dira gali sa Iloilo kaguba ang akon nga hometown to sa Dingle Iloilo ang Monfort Bridge no na utod gid bangod sang baha. Yes, isa na sa mga major naton nga mga infrastructures nga naguba although wala pa kita estimate mong bupons kung pilain na ang balor no sang tulay nga ina nga na damage dito sa may banwa sang Dingle. 40 years old na ini kung sa sa pagbisita kay na ni Governor Defensor amo na ang nabalaan na 40 years old na ini galing nga tulay kag tungod sang bagyo nga agaton na utod ini kag madamo pa nga mga infrastructure man ang na-record naton mga munisipyo nga gimbaha, eskwelahan, aton nga mga health office especially sa Capiz apektado man but wala pa kita so far data as to pila sini ang estimated value niya. Oo, although hindi man ta mga engineer pero sa edad niya guro ni ma'am nga pila ni 40 years 20? 40 years 40. old na siya Bombo Pons. Do medyo dilapidated na gid man no? Yes, ang amo ni nga tulay. That's why siguro nga nag-give up man siya sa tayugon nga pagbaha dito sa may munisipyo sang Dingle. Oo, mo gani. Oo. So speaking sa mga missing naton sa ring nga mga kauturan kag ang mga nadinmalasan kag nadulaan sang kabuhi. Kamusta ang monitoring ma'am sang OCD? Unfortunately, Bombo Pons may ara na kita anom kakumpirmado. Sa subong nga may pandemya, we prioritize our own safety. We follow minimum health protocols kasubong sang paggamit sang mask, paghugas sang kamot kag pag-practice sang social distancing. Apang hindi malikawan that we need medical services from time to time. Pero is it really safe to go to a medical facility or hospital sa sininga tiyempo? Ang sabat dira? Oo. Duwa ka daw baroto nga Yes, na nagbunggo dito sa isa ka tulay nila may 20 ini ka pasahero but so far kagina sa amon na coordination sa PDRMO 15 lang sini ang nakasalbar. So, wala pa kita status kung natabo sini sa 5 kag ginahulat ta pa man ina sa subo ang ilang official report. Hopefully na rescue man sila kag safe sila para at least hindi na madugangan ng aton nga casualties. So may missing to? Yes, kagina as of 1 p.m. Bombo Pons, may 5 kita nga gina-ongoing search, rescue and retrieval sang aton nga mga rescuers dito sa may Panitan and ginahulat naton ang update kung ano na natabo diri sa 5 pa nga pangita nila kagina rescue. Oh, okay. Ma'am, sa 5 ni nga nagkalamatay sa probinsya sa Iloilo, nano mga cause of death ni nila? Nga 5? Parerehas lang ini Bombo Pons no ang tungod ini sa drowning? Flash flood yes na-drown sila tungod kay sila sa isang gulpi nga todo sang pagbaha kag amo na ganing gina-remind pa naton for me nga kung may mga hindi man importante nga kadtuan kisabi ginasalbar nila ang ila nga mga gamit siling sa ila panimalay or ang ila nga mga crops no. So amo ni ang dapat naton likawan kung nag-evacuate kita dapat himuon naton ini samtang wala pa nagataas ang tubig sa aton nga mga panimalay. So amo na ang common nga reason na ang napatay ini sila or nadulaan sila sa kabuhi. Okay no. So tias to sa preparation naton sa bagyo, I don't think kon nakuha naton abi ini no napreparahan naton ma'am anong assessment ninyo kay grabing ulan? Yes, sa aton nga RDRMC 6 naman niya halin pa actually sang Sabado no sa nagligad nga Sabado Bombo Pons sige ang amon nga PEDRA or pre-disaster risk assessment meeting as well as mga emergency meetings naton ginatipon naton permi ang aton nga mga provincial kag highly urbanized cities nga mga DRRM councils na pangunahan ini sa ilang mga mayors kaupod sa ilang mga DRM officers
nag-raise na kita red alert status sang Sabado pa lamang. Kag gin-activate man naton ang Charlie Protocol. Ini amo na ang pinakataas naton nga emergency preparedness and response. Wala man kami nagkulang sa ila sa pagpahanumdom nga under this Charlie Protocol dapat preemptive evacuation kinahanglan na sa aton nga mga communities kay ginakabig kita nga high risk for rain-induced flooding kag landslide diri sa may Western Visayas. Hindi siya tuod directly maka-affect sa aton dito siya sa Eastern Visayas but mostly sa aton nga mga barangays high risk gid sa flooding and landslide. So siguro sa amon nga assessment sini tan-awon naton no kung ano ang naging aksyon sang aton nga mga munisipyo kung naka ano sila bala naka preemptive evacuation kay sa so far sa amon nga pag-coordinate sa ila kag pag-monitor sa ilang mga responses on the ground. Nag-umpisa sila sa forced evacuation sa nag-aamat-amat na taas ang tubig which is too late na kay dapat before pa lang sini pang-evacuate na sila sa ilang mga pumuluyo. Ang Negros Occidental ka Bacolod, dumani maswerte kay daw ay gid record nga napatay diri ma'am no sa baha. Yes, wala gid so far Bombo Ponds and that's good thing kay wala pa kita ka-recover dira sa inyo sa may bagyong Odette no sang nagligad nga Desyembre 2021. Pag maayo lang at least subong wala dira man matamaan sa may Negros Occidental ka Bacolod City. Amo na gani nagapreparar kami subong sa post-disaster needs assessment namon for tropical depression Agaton. Wala pa man kami katapos gani sang amon nga mga kinahanglanon nga papeles naman niya sa PDNA namon naging conduct dira sa bahin sa Negros Occidental kag Bacolod. So speaking sang missing ma'am sa as of this time mga pila gid account ninyo dira? Sa amon diri ginapa-verify pa naton ina no ang sa panit-an na lang man nga nga mga casualties naton or gina-report nga missing tungod sa duwa to ka ginakabangka nga nag-viral man the video no and the rest ang mga missing naton before nga ara sa aton nga data amo na ini sila ang mga confirmed naton nga deaths sa subong. Okay, no. Grabe gali, no. So muni pila na kadlaw no nga ulan Lunes, Martes or Sabado, Domingo, Lunes, Martes no. Daw muni gid ang pagbukbo sang ulan ti perte gali ma'am no. Subong lain na gid man ang sitwasyon naton dasig ang pagsaka sang tubig. Yes, do kadasig lang gid no kag daw siguro wala man inigin na expectar gid sang aton nga mga pumuluyo despite sang aton nga mga rainfall advisories naka red alert ang red warning ang aton nga mga rainfall and threatening ina siya katama nga rainfall. Okay. Sige. Anyway, sige lang ma'am. No? Ang importante na kag we're still hoping and praying sa mga missing nga reported makita sila nga buhi no. So ma'am, last thing imo panugyan sa ato na matag para mati subong sa gikan sa OCD. Yes, salamat gid Bombo Ponds sa amo ni nga oportunidad no ang aton nga tropical depression Agaton o kon ang na initial no downgrade sa low pressure area kag na-dissipate kagid ako natunaw ini siya kagina man alas 11 sang aga. Padayon ini nga maka man sa aton no maka hatag pa sang gamay nga pag-ulan and also man ang trough ni typhoon malakas nga ara sa aton nga sagwa sang Philippine Area of Responsibility. So padayon kita nga maghalong sige-sige ang amon nga pag-send sang advisories. Hindi kita magkumpiyansa despite nga medyo okay na ang aton nga mga panahon. Pag sa aton mga apektado nga pamilya, sige-sige ang aton assistance on the ground. Pinapangunahan ini sang aton nga DSWD, kag sang aton nga mga local government units. May mga na ni sila no resources na ini sila, especially those local government units nga nag-declare under state of calamity. So pwede na nila magamit ang ilang calamity fund para gamiton sa pag-assist sa inyong mga kinahanglanon. So padayon kita nga maghalong kag maayong gabi. Sige ma'am, salamat sa liwat kag good evening. Okay, no si Ma'am Cindy Ferrer ang Public Information Officer no sa Didimakabanan sang Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6 no dari sa ato sa mga kauturan no. So balikan tabi Bombo lit no si Bombo Lianisel Bernardo anong update dira
sa bahin sa area, no, kay parang may bulan, no, sa ato sa matag paramati. So masubo-subo ato gali, no. Ang report kati may 5 nga mga nagkalamatay, no, sa bahin sa area sang probinsya sang Iloilo, kay isa dito sa Capiz, no, bangod sa sining pagtupa sang madamol, no, nga ulan diri karon sa ato sa bahin sang Western Visayas o Conce Visayas nga area, no. So kung natawon nato, no, so as to sa mga preparations masami man kita naga-interview or permi kita ang interview naton constant kit, no, sa mga offices naton, LGU, no, mga local chief executives naton sa sinipaghalong sang bagyo, no, agaton. Ginpadalom kita sa yellow warning ang Iloilo, probinsya ang Panay, no, ginpadalom sa orange warning, no, nga ang grabing pagtupa sa ulan maeksperiensyahan, no. So ano muna, no, kay may iban kuno kita nga makuturan nga instead nga bayaan ang balay, no, para sa magkadto sa evacuation center nga luwason ang kulingon, no, ginpakamayo nga magtinerti nagataas ang tubig, no. So that's why nga nagkalalumos sila. Kaya ang ginaulikdan nila mga kagamitan nila, so hindi na, no, why na tana sang may mihimo kay nga kuan na mo ng kalamidad na ini, no. So gustuhon ta kasi hindi matabo ni sa aton. So ang importante dira nga tiluwason ta kulingon ta, no. Ang mga kagamitan niya makita ta na lang na, no, ang mga gamit makita ta na lang na. Pero ang kuan, no, ang kabuhi hindi na naton makita, no. Sige, so muna mga panumdum lang naton ina 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 ara na si Bombolyani. Sir Bernardo Makabanan daw nakapanaog na to kuno, standby bumbuan, nakapanaog na to kuno ang kuan, no, ang ining nagsaka ano ang rason nga nagsaka ginisa anong problema niya. So ibalo rin nato na kay kabalo kamo ko isa do epekto sa sobra-sobra iyang kuan bla, no, nga depression, no, para sa bahin sang ato sa ring nga makuturan muna, no, hindi na intindihan, no, ang balatsagon sa iban man naton sa ring nga mga kabombo, no. So paminsar kita sang insakto, no, kumbaga di nagakadapat ang ining aton nga himuon, no, nga kuan kita, no, magsaka ta sa poste, no, kag maghatag problema sa aton sa ring tagsa ka miyembro sang pamilya, no. So nakapanaog na so this time, ang ining nasambit iya makabanan nga kuan ano nga biktima kon ining nagsaka, no, sa poste sa National Grid Corporation of the Philippines sa konsang NGCP, no. So ato to si Bombolyani Zil, no, nagatutok man dito sa area, no. So sang sining pagmonitor paano ini sa ginsaka, mayo lang kay way sa naglumpat pagsaka sa mga rescuers, no. Mayo lang kay way sa naglumpat pag saka sang mga rescuers, no, sa iya sa ibabaw sang poste, no, sang National Grid Corporation of the Philippines, no, sa aton masari nga mga kauturan, no, at the same time sa aton nga mga kabombo. So ti mo to ginasilingta nga pangumuyuan lang bala, no, nga magtawhay lang pinsarya kay isukon isipon ko, no, mga 5 na ka oras gali, no, mga 5 na ka oras, no, nga sa sababaw sang tower nagailingaw kinang aton sa bombero along sa bahin sang east nga area sa siyudad sa Bacolod. Bita ko may sunog, no, gali kay may tawo nga nagsaka sa bahin sang tower, no, sang National Grid Corporation of the Philippines sa konsang NGCP, no. So tiara makita nyo na, no, ipakita naton ang area sa siring matinion. So ginpapanaog na, so ang kuan siguro, no, laban-laban kuno ni siya nang pedalom sa stress debriefing, no. Sige. Thank you again, no, for watching sa Roland Canson and Elnie Yvonne Acol Cañada, no. Good evening again sa inyo nga mga viewers nato. May nagka-comment pag dito seti nga ang masaka gid, no. Iban daw nagalong-lango pa, no.
So hiyati basi pinsan niya si Spider-Man siya. So gakangawa man ibang tang mga kabombo sa nga basi maglumpat bala. Why man ti na kuan man na lugpayan man to siya, no, kag napapanaog sa sang matawhay, no, sa bahin sang ato sa nga mga kauturan, sinigid lamang iyang gabi, no. So i-check ta si Bombolyan ni Sir Minado ang latest nga update dira sa area sa Braga Vista Alegre sa may syudad sang Bacolod sa siniya nga mga tinion. 10 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Bomolyani, check na to, no? Kamusta na dira? Please come in. Yes, sa Babo Pos, mayang gabi sa good news, Babo Pos, kaya nakapanaog na ini ang isang kalalaki na nagsaka di sa may NGC Tower, Babo Pos, no? Pag-ina, sunod-sunod sa mga residente nga ato, nagdikagina, naging pamangkutan, ng gusto na sa sang hapon, nagsaka, Babo Pos. So, sang kagina, yung padulungan, diri sang mga madamo nga mga rescuers, Babo Pos, sa naglain-lain ng mga agencies, o kon mga volunteers, no? Kasubong man ang Police Station 7, yung mga kapulisan, ng Bureau of Fire Protection, Bacolod City, Babo Pos. So, ayawan pa to sila negotiate. So, pila na ka-oras? 5 na ka-oras sa Babo Pos. So, mga pasado na alas 7, no, bago lang dito nila kapanaog. No? So, sa iyang naging, ano ba, magpag-divulge, no? Taga-Guanson, ini sa kuno barangay, Mansinikan. So, kung kanawa sa Babo Pos, kasi nang ginapamangkot sa kanina sa ambulance, no? Ambulance team, hindi ko siya makasabat din Babo Pos. So, pindala sa anay, kay para i-secure anay nga safe sa Babo Pos. Again, istorya lang dito sa kanina sa mga rescuer, no? Nga kung ano kinanglanon niya, mahambalan siya o kung ma-respond siya kung mabatian. Ang ulihin na Babo Pos na nagamatamat naman siya padaog, una pa na siya ganin sa mga rescuer nga so sa babaw, na ulihin naman panaod ang BFP kay ang mga rescuers. No? So, sa tunga-tunga na sa kagina Babo Pos, do mabago ang iyang paminsara, magtagan ko do mabalik naman sa babaw. Pero gin-negotiate sa liwat na hindi siya maghadlok ay buligan siya sa mga rescuer kasi ang iban pagid nga nagabulig, dira ako nag-augment nga ma-rescue ini ang isa kalalaki. Kung tanawon siya nga isura Babo Pos, so daw mga 27, 28 pa lang ini ang iyang pangidaron, maliwang ini sa Babo Pos, kaga ang height ko ng Babo Pos sa 5'7", o ka na 5'8", ini nga lalaki, kag niwang medyo malaba ang iyang buhok at sinibang Bupon, so kanaga tinigilan sa kagina. So kagina pag istorya siya sa mga rescuers, hindi pagid sa makasabat, so siguro briefing pa, konti stress debriefing pa ini sa mga rescue team subong nga gabi Bupon. Di paano sa gin-convince nga manaog sa nalang ng matumato? Yes, ang matumato sa Bupon, so samtang gina-negotiate siya, hindi sa mahadlong kung ano yung kinanglanon, manaog sa kay Manyapon, sila Bupon, so kag nagambal man ang mga rescuers nga damo pa pasente kag kaulan lang, no? Basta kaulan na sa babaw kag naog sa kay Manyapon, sila susang pagkaduwid-duwid Bupon sa matama naman sa panaog. Basta nga nakapanaog lagi sa kanagbayaw kasi kanisi nga kamay ko ginalsayang do ay kakabot, no? So do may trauma siguro Bupon sini ang ginaaligar, no, nga nagpa ng isa kalalaki nga nagsaka dito sa may tower sang hapon na alas 2 sa mga residente diri Babo. Okay. So why pa sa pangalan Bombolyani? Mayara na Babo. So si Edward Banyes ini ang iyang pangalan. Ano to? Edward Banyes. Banyes? Yes. So no sa iya Babo. Amo ni gin pangalan Edward Banyes. Tukayo gali ni Bombo Edward na? Amo gani Bobofon sa makotokayo yagit nga saka sa babaw. So kaluyan man nga nagmatumato sa Bobofon kasi sa budlay katama madanlog kay nag-inulan pa kag ini ang area bala no ka grabe ang luta kay talamnan siya ra sa tungal ang talamnan ini ang tower Bobofon. Feeling ko guro natugnawan sa to sa babaw kay perting hangin to matiklan na ang katapak ang kataason sina. Correct Bobofon sa stretching na siya sa babaw kagina although may jacket sa pero kung tanawon, sa kay Bombo Edward, na daw ara sa more or less 260 feet ini ang tower. No? So, gisakaan sini isa kalalaki, Bombo Pon. So, kuan pa na iya, wala pa na mga kuryente, kaya daw gina-install pa lang na sa NGCP, no? Yes, wala pa mga kuryente, Bombo. So, ang katupad niya lang ang mayara na, pero ang sa tunga mismo gisakaan niya, clear pa man, Bombo Pon, wala sang kuryente. So, why sa initial nga pahayag da, ano kunong rason, taga-Guanson, Mansilingan, sa prokolabot sa Vista Alegre? Bombo Pon, gin-try tagi na nga makuhaan siya, pero
nagayuan na iniyan sa bahin sa mga rescue team nga hindi pa siya na hindi pa siya makambal bumupon. Edward, hindi pa siya makambal. So diin ni siya dayon dalon? Subong bumupon, sari pa siya sa ambulance. No? Siguro ko andri pahayag sa mga kapulisan. Ili ang, depende pa ni sa rescue team bumupon, kundi nila pagdalon. Subong siguro may mga treatment pa ni sila o kung party sa iya man nga paminsaron bumupon, no? Or strict debriefing nga paghanduon diri sa may lalaki nga nagsaka sa tower. Okay, no? So may mga nurse naman da or team sang DSWD? Alday ba mo po sa nagkadvoice ang CDRMO kapulisan, Bureau of Fire Protection kang mga volunteers bumupon ang rescue team. I see, okay. So safe siya. At least safe siya nga nakapanaog siya? Yes, safe gid bumupon sa ginalalayan sa rescue team. Isang iban pagid nga mga agencies, no? Government agencies nga nagkadto diri nagresponde bumupon sa agencies mismo nagkadto man diri bumupon para sukyaron ang report nga may nagsaka nga isa ka persona sa may tower nila. So pwede ta da bumbulyan makapangayo sang pahayag da sang mga rescue team naton or may barangay officials da? So bumupon pag ulang gid ato na sila sa nga likod na sila nagingagaw na lakat sa area naglakad nagitanan ang kapulisan bago lang gid bumupon. Ang mga barangay officials ara man da? So, wala kami diri may nakitaan nga barangay officials kita bumupon siguro si kapitan. Yes, so bumupon ang barangay captain ko nakaginaari diri. Pero naka siguro. Okay. Sige, anyway, makuhaan tagin na sila karon na reaksyon, no? Kay ano na mga plano na nila mamuni sa mga tower, dapat i-call to my attention sa NGCP. So, although ito naman nagbabasol nga ang NGCP sila, pero kung may kurente na urugin na, basi kung nagkurog na sa? Correct na bumupon. Kung may kuryente, may posibilidad nga na kuryente gid sa bumupon. Kaluyan lang ang yun sa kaan niya. Firma, kung wala pa sang na-install nga kuryente bumupon. Ano kalayo na sa sakwan sa mga pamalayta? Layo bumupon, no? Kaya niya doon ara sa tunga gid sang nasambi ko gina sa tunga sang talamnan bumupon. Nagmalayo pagit siya dito gani sa may highway kag kasubong man sa diri sa ginatindugan kasi bumupon sa mga pila pa ka meter siguro. Okay. 100 pa siguro bumupon. Okay sige basta makuhaan ta man sa karon payag Yes, sa bumupon sa tingwaan naton nga makuhaan diri ang bisan barangay captain ra diri bumupon. Sige. Sa Bombon, live kita diri sa Vista Montana, Barangay Vista, Iligre. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Yanizil Minardo, no? Diri sa ato sa ringa pagparagad, sa ato sa ringa palatuntunan, si Edward, no? Nagsaka sa poste sang NGCP, no? Apang ini siya ang nagpanaog man matumato, no? So daw nagtuga sa alarma na karon sa mga pumuluyo kay siyempre sa bilog sa ning syudad sa Bacolod angot sa siring hitabo. May lang kay Hilway man no ang nakapanaog siya kay nadala man sa kuno sa istorya sa mga rescuers, may gid mga rescuers na to istorya sa kung ano ang pangayoon mo kuno niya ihatag lang namo na. Hambal ka lang da no kung anong imong pangayoon no kay ihatag lang namon so nagsanay sa ulido nagmatumato naman lang siya kuno kwan na matumato naman siya kuno panaog no sa iya sining kwan ano nga ginsakaan ti kay nagtupa ang ulan ti guro natugnawan sa subabaw no kag ini siya makabanan ang nagpanaog no sa digid lamang iyang gagabi so gidala na sa ospital ini sa Edward no para nga ti dapatan man sang nagakaigo nga tension no kay para maumpawan siya no so basi bala kun itaka no basi kun nakakuan pa ni sabla no nakadroga so ti mo na kabay pa nga wala lang no so may mga problema usually kung may mga domestic problems problema sa pamilya no kung isa sa mga ginalantaw na tunda no nga rason kung nga yan siya nagsaka no sa poste sa National Grid Corporation of the Philippines ipa kwanta ni sa guro ay no pray over ta sa kay bro Ero Libuon ay no parang maumpawan ni sa kag masanagan gid ang iya nga paminsaron. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos na nakaligan sa takna alas 8 sa gabi at man sa ato sa ring pagpagalagad sa aton sa ring palatuntunan. Sige,
this time makabanan ba ti daw na delay kita kay Bomboan si Rosalia basi kun bot kun okay pa si Bombolet, no? Balikan ta sabi, no? Sa ato sa ring mga kautoran the same time sa ato sa ring mga kabombo, no? Parang idulong niya niya, no? Ang report ining one-stop shop, Bacolod one-stop shop, no? Naton there is nagligad registration starting sa January, may ara pa sang extension until March 20, no? So hasta subong ti sige-sige pa ang extension iya makabanan kag pagbaton, no, sang siring nasambit iyang registration, no, sang syudad sang Bacolod. Ti mayo gid kon musina, no? So ti gina-expect nga daan nga mas madamo pagid, no, ang ining maga-renew, no, sa kung okay lang sa iya Bombolet, no, maga-renew sang ilang tagsa ka mga negosyo at the same time, no, sa makabanan sa bahin sang siring kwan man no, pagkuha, no, sang bag-o nga mga business permits, no, diri karon sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod. Okay, hingagawon ta lang, okay pa man si Bomboan si Rosalia ang sa siring report. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons, padayon sa karon nga nag-encourage ang City Permits and License Division Office sing mga nagakuha sang business permit diriya sa may syudad sa Bacolod. Kay man sa natapos nga 3 ka bulan nga business one-stop shop registration, naka-record ang syudad sa 19,343. So bubupon sinang 19,343 ka mga naka-renew, nakaparehistro, no, sang business nila sa may syudad. Sang tinalikdan to abi bumbupon 22,000. Subutan balon more or less kapin sa 3,000 dira bombopons ang lalagson abi sang syudad for the whole year sang tinalikdan iyang tuig, no? Kay man suno kay Ma'am Stella Rose Rayos ang Permits and License Division Head sang syudad sa Bacolod, atong 22,000 nga na record sang tinalikdan niya tuig for the whole year man tuya. Pero subong niya sa business one-stop shop registration 19,000. So sa tatlo na siya kabulan. O galing bombopons kung ma-renew ka sa tatlo ni kabulan, abi kung ma-renew ka may penalty ka na sila nga 25% kay manti syempre why ka to nabuot sa dibra ang deadline supposedly February, no? Pero gin-extend for another month, gin March. So meaning sa 3 ka bulan hasta Marso amo nang na record. So meaning kung mapa-renew ka subong niya may penalty ka na sina bumbupons, no? Amo nang ginaklaro sa Permits and License Division Office sa syudad sa Bacolod, no? Pero hambal niya ginatanaw nila nga basi damo pa man na mag-renew or basi na delay lang bombopons because ang ato na nga sitwasyon kaya we have to remember mayara kita sa gyapon sang COVID-19 pandemic, no? Pero sila sa Permits and License may mapping operation na sila bombopons ang those nga wala nag-renew sa ilas nga business permit nga dapat yearly ga renew kasi na. So syempre mayara na sang mga ginatawag bala bombopons nga penalidad kag mayara na sang abisuhan kaman sina mo, no? So kung kung hindi ka kung hindi ka mag-renew sa imo sining business permit. Ang kwan tawag sila the tax mapping sila. Oo, mapping operation sila bumbupon sa subong sa tinikdan kundi sa mall sila because mayara pa sa business one-stop shop subong April balik na sila sa Permits and License Division Office, no? Bumbupon makapanago gini hindi maka-renew sang business nga palayo ang negosyo. Gani man. So, basi bala may mga ara dira bombopons nga gaano lang padayon gadi siya yung negosyo why siya nag-renew sa business permit. So obligasyon mo na, no, nga mag-renew kagid sang imong sini nga business permit. Bombopons mamatiyan naton ang Permits and License Division Head sa syudad sa Bacolod, Ma'am Stella Rose Rayos. We have sa mga gusto mga 19,343. 19,343 na as of yesterday, Friday. Until when na ganit, ma'am? Well, ang aton nga business renewal, ang aton nga business one-stop shop nag-end na siya sa March 31, di ba? So, ang aton nga pag-process ang ilang mayor's permit
until December pa man sa tapos tuig sa sining year. Ma'am, na ano ta, nalapawan or ano last year? Well, last year mga 22,000 kita. Hindi kay kumbaga ang last year for whole year na siya nga 22,000. So sa siniya sa good sa 3 months ta nga business renewal nato nga business one stop shop naka-register na ta mga 19,000. So more or less may mga 3,000, 19,000, may mga 4,000 plus na lang tang lauton para makatupong ta sa last year ta nga business registration. Pero kung subong kaya magpa-renew or ano, may surcharge? Yes, kumbaga, kung sa sinika na kay after na, tapos na nga kumbaga nga may 10% discount in one-time payment, kag wala surcharge, nag-end sa March 31. So sa sinina, kumbaga, kung if ever mag-process ka na, kag magbayad ka, may 10%, may 25% na nga surcharge, plus 2% interest, pero ari applicable ni siya sa mga renewal lang status. Sa new year, ay na problema. Di ba nagkakanda kami ng inspection after this? Yes, oo. So sa sinyo, ginaano pa sa amon nga inspector kung ano ginangamon nga unahon nga i-inspect kay sako man kami subong sa safety seal pagid namon nga certification once tag boss nga ga-apply subong. So ginano pa na namon sa amon, pero most likely basi by next week or April 15 after na lang gali sa ngaton nga Holy Week na nakandak na kami sa amon inspection. Bombohan? Okay. Bombo Pons, nabatian natin Bombo Pons si Mama Stella Rose Rayo. So amo na, sa mga wala naka-renew sa ilang business permits, dapat mag-renew gid, no? Maski may penalty, ato bangon na nilang penalty kay 3 ka bulan ang ginhatag na sa ilang plaza or chance ang syudad nga pwede sila maka-renew Bombo Pons. Pero sa mga bag-o ya, way man problema kay kung bag-o kaya tukod sa imong nga business, mabayad ka lang tuya, no, sa permits, ma-process ka lang rather sa Permits and License Division. Way man sang problema. Ining ginapenaltihan lang man ay Bombo Pons. Ini ba lang may business ka na, kabalo ka man yung obligasyon mo nga mag-renew, pero why kaya ga-renew, no? Kay kung sa ano man dra nga imong nga rason, so hindi na siya excuse Bombo Pons, no? Amo ina ang ginaklaro dira sa Permits and License Division Office, no? So Bombo Pons, amo na so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa rakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Ti amo na siya, no? Sa mga nagapropanago, bada, no, kay subong ti basi marason sila pandemic ti way kami sa inogrinyo ti pilagi ng inogrinyo ninyo no, so din ang pilio ninyo, no, ini nga madakpan kamo da, no, nga naga-operate tapos way gali isang nagakaigo nga permit, no, way gali isang may nagakaigo ya makabaran nga permit, no, so guti mahuyan pa kamo da plus, no, magkuan pa kamo ng ma-revoke pa, no, inyo sa nga permit kay hindi na kamo ma-renew. Ti ayo sa lira kakatabo inibala sa mga mga numero 1 gid lang nga way nag-renew sang permit nila, no, ini mga businessman nga mga in-check bala nga nagkuan na di, no, nag-migrate na di sa aton sa sa syudad sa Bacolod. Damo ta na balaan di mo if time permits, no, isa-isahon tanibla sila. Abi mo anong ginaubran nila Bombo Lit, daw kuanin nila, no, why sa bayad sang ilang renewal proceeding operation. Ti kun ako ni sa Permits and Licensing Division, no, sa kay Ma'am Stella Rose Arayo, sininyo gid pagpabay-an ni, no, nga maka pamintaha sila sa syudad sa Bacolod. Iti na lang sa punto nga ikaw ya nagaganar tapos why kaya nag-renew sang imong business permit ara daw sa shopping damo da, no, tapos sa downtown area basta mga singkwayla niya nga nag-migrate na sa aton, no, damo namo ni kaso kisa do ginatabunan lan ni gani mo, no. So para sa Permits and Licensing Division iti pagipakita nga ti sulan kamo da, bayaran kamo da, no, kamariglo mo lang kamo, no, dapat padudlaon gini sila, no. Kaya kita sa may nakitaan nga sa una mayo pa to ang programa sang kwan niya gani, no, sang Bureau of
internal revenue ko sa BIR, may mga uplan kandado to sila mo. No? Huwag ito yung gabayad sang buwis. Huwag sa bayad ka sang buwis, no? Wala man nagarinyo sang ila sila mga business permits. Di ano bing basihan niya bayad sa buwis ka sa ganit sa business permit? So isa sa mga traidor, no? Sa sudad di asang Bacolod, libuton no sa downtown area. Damo na dati ligaga ni may napasaraduhan da sa Araneta sa tubang gid sang Old City Hall, no? Arada o ang mga negosyo dira, no? Nga tag-iya Cengkuayla, no? So ang ginimo nila sa Garinyo ti kon madakpan, ti siguro ginareglo na nga madakpan na gani do ay takbalo nga nga ginapadudla sila o may ara man tayo nabalaan, no? Cengkuayla man Japon nga kung tayo na sa magrenyo sa business permit pero padayon yung negosyo, no? I-close na, pag-close gawa diwat permit lain naman ngalan, no? Lain naman may mga dami pag gani nga gamit, no? Mga dami, no? Nga mga pangalan ang ginagamit o para lang makalusot ka makadegosyo liwat para hambalon nga lain naman tag-iyas ni. Pero kung i-trace mo gid, dami la na basi iya parang ngalan sa tinawo niya, no? Pero siya laman Japon ang nagamanage. Damo gid ni, no? Sa muna bala, so dapat hindi nato na pasugtan, no? Nga amo-amuhon lang ka muna, no? Sang sining mga negosyante. Ang aton ti ginatagan sila permit nga makanegosyo diri, sila ginapasugtan nga makanegosyo diri, makatiner diri, no? Bisan ka may gamay mo na sa mga incheck mo, no? Bisan sintimo sa nang ako ginansas matadlaw pero supot man kung sa bilog sa isa ka tuig 80 million man o kung tipunon so kuan lang ta, no? Barter relationship lang ta. Gawad ka mo na permit, no? Negosyo mo sugtan mo negosyo, no? Kabayad mo sa nagkakigo ninyo nga buhis. Hindi nga negosyo lang kamo wala permit, inyo income inyo lang solo-solo ninyo, no? Kag kamo lang yaang gamos sina, no? Kung makakamol, no? So ang sudan sa buhay nila bahin dati subong pandangit simpo nga nagabangon nagta, no? Matabangon ng ekonomiya sang pungsod Pilipinas, no? Kadiri sa bahin man sa sudan sa Bacolod, kati alert level 1 na kita, no? So still gin-maintain naton ini until sa extension by April 16 to April 30, no? Pedalom kita Japon sa alert level 1, no? Dari sa Region 6, Aklan, Bacolod City, Capiz, Guimaras kag Iloilo City, no? Samtang ang Antique naman, probinsya sa Antique, Negros Occidental kag Iloilo Province pedalom sa alert level 2, no? So that's April 16 to 30. As long as hindi na makumpleto na vaccination nila dito, padayon kamo da nga nagapakatig-a, no? Kag nagapabungo lang. Hindi gid mo kamo pedalom sa alert level 1 tutuod na ya, no? So naga-enjoy na today sang alert level 1. So hindi ta pagpasugtan nga may mga insurrectos dire nga ti naga-traidor, no, sa obligasyon sa bahin sang sudad ya sang Bacolod. 32 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan diri sa zona libre. Sakta naman this time si Bombo Dines Rubica sa gihapon inepekto sa mapagbaha diri sa baybahin sang probinsya sang Negros Occidental. So isa-isahon naton, no? Kay ti damo-damo magita ginang mga mga report halin sa bahin sang area sang Office of the Civil Defense, no? Nga mga nag-evacuate naton nga mga kauturan, no? Sa bahin sang probinsya, no? Sang Negros Occidental kag diri sa bahin sang sudad sang Bacolod, no? So may pahayag diri no? Si Governor Bong Lacson, no? Angot diri sa halit sa probinsya. Kay na grabing halit sa agrikultura to sa Panay, no? Sa area Panay sa Iloilo, Capiz, no? Antique, Aklan, Iloilo Province, no? Ang Department of Agriculture was check ta naman, no? Kung may ara na ni sila sang assessment sa bahin sang damage sa agrikultura, no? Pero dito sa probinsya sa Negros Occidental, gina-encourage na nga daan kamo da sang crop insurance program, no? Nga ipara-insure inyong nga mga pananom kay kung ano mang kalamidad mag-abot sa nadra, no? May kwaon kamo.
Check nato si Bombo Dines Obica, pahayag ni Governor Bong Lacson angot sa halit sang pag-ulan tugas ng Bagyo Agaton sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Dines, may gabi please come in. Sa pila ka mga parasal nga report karon nga nagadangat sa governor's office gikan man sa natuway nga mga departamento sa ato probinsya, no, like sa aton nga Office of the Provincial Agriculturist, no, sa aton nga Provincial Veterinary Office, kag subong sa aton sining Provincial Engineers Office bumpos no kiti balataman ning pagbaha, pag-ulan, dala sa nga bagyo nga sigatong bumpon sa do halos bilog nga probinsya nato apektado, no, may mga ginbaha nga mga banwa o syudad, no, tiis ni baha, may mga pananom nga nahalitan, may mga kasapatan nga nagkalamatay, na kag may mga infrastructure nga posible na damage bumpos, no, kaysa may mga report nga baton nga may mga ara sa mga dalan nga nagkala-crack, ha? May mga ara magani sing mga nagluluntad, ha? Nga mga landslide bombo ponds like dito sa may sa may sitio Dukog, no? Barangay Rizal, San Carlos, no, may landslide to nga na tabo portado na clear naman ni Ponds, no, katong sa ligan yung first day sing paginulan gito sa may lantawan silay at is na clear up to kay gamay lang to. Din naman sa may sitio Walos, barangay Bagungbon, no, San Carlos City man, mo daw may porsyon da sing dalan nga naglitik bumpos, ha. Kaya posible karong duta blani nga natungtong dalan naghumok, bangon sa ulan kuti humok ang pundasyon niya mo nagitik dalang duta, na then sa porsyon sang sitio Sirahe, no, sa barangay San Isidro, kaya sa sitio Hayangon sa barangay Magtikol Tubuso, may ara man dira nga porsyon, no, sang dalan bumpons nga nag-crack man ang simento ning dalan. Sa ko bagid man sang paghumok kaya sang duta, no, kag kinas nga aga dito sa may area sang barangay San Benito Calatrava, may porsyon man dira nga nag-landslide, no? May nagluntad nga landslide. Proti minimal man bumpos sa mga sining nga landslide bumpos kag subong tayo mo paning isa pa rin nga gina-verify ginakuha na ito bumpos tingwan hindi lang na missing dito sa may syudad sa Sagay ng isa kalalaki na itong nagtabok bula sa suba dira, no, sa may Bato Babiera overflow nga na anod sa nga tubig baha nga until sining matinon wala pa gid makita, no, kay ongoing siling sang OCD daw ay manta missing basi nakita na siya. Why mo pons kay as of sining hapon or baso ay panakalabot ang report sa OCD nga may missing? Posible bombo pons, no, kay ato kay sa interview naton kay Governor Lacson again mensionar gid nga may isa kita dire nga missing, da sa may sagay ning sa certain Cyrus Bisanos, nga nakitaan sa sobrang presidente sa tong tilikdan nga adlaw nga medyo sa probinsya ko sa Makalobog Limnon nagsakay sa bumpon sa lawas black saging ginamimo ibalsa dali kakabaskog to sing current sing tubig na guro nakapanginpadlo siya sa puno sa saging mo ibalsa kag naanod, no, ti kahapon subong adlaw ginkandak ang search and retrieval operation way pag hindi makitaan, no, ini nga sambit siya nga pumuloyo, no, dito sa may syudad ya sang Sagay Bompons, no? Kag as of sa aton makainangan ako adita sa Provincial Vet Office kay Dr. Nanti Licina tay ginakulit pag ginman lang so kay ti provincial kay nato sa pahayag ni Gov Lacson mga sobra makurutong as milyon ang halit, no, sa ato sin nga mga livestock na diri sa probinsya sa Negros Occidental ni mga manok bula bulang, mga Bisaya nga manok free range, may mga under pakita nga mga livestock like carbaw, kanding, o nagkalamatay bangod na kalumos sa tubig baha bombo ponds, kag kay nato sa pinaka-latest so data ni Governor Lacson mga 10,653 individual
province-wide or 2,650 families ang napiktuhan. Sining ulan, no? Napiktuhan siyang baha. Bumupons na diriya sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa part sa ato sini provincial Office ng Provincial Agriculturist Klibo si bago naman sa mga ato dahil mo si Dr. Edmundo Raul Causing bumupons na sa ilaya partial mga report nga nabaton nga sining adlaw may duwa ka mga LGUs affected sa bahin sang fisheries bumupons mga walok barangay, mga 25 ka mga Pesel Fox na apektado, kag ining po sa ng tawag nga mga fish pond bala, na bumupon. So ang damage dire initial pa man nagpost kay kina pa lang ningaga sulod ni data sa bahin sa aton nga fisheries sabi pang pagisdaan naton ang damage dire mga 1,564,000, no? 575 pesos. Bumupos. Ang dako diri sa Humay, na? Kay sa Humayan naton do may pitogid ka mga LGUs kita, na? Nga ning mga gintulob sa tubig baha nga nagkalalitan ang mga pananom sining Humay. Bumupos na mo ning LGUs based in sa data sa OPA. Tubuso. Sa Tubuso bumupos may 4 ka barangay apektado. 30 ka mga manguma ang affected, no? Kay mga 58.75 hectares sang Humayan ang nahalitan, no? Ting amount ni bumpos mga 814,515 pesos, no, sa Tubuso na, 4 ka barangay. Sa may siyudad sang Cadiz may 12 ka mga barangay nga naapektado, number of farmers nga affected 136. Mga 92.7 hectares sang Humayan man ang nahalitan, no? Mga 3.8 million pesos ang damage sa bumupos. Dako-dako diri sa Bago. Ay sa sunod sa Bago, may 17 ka mga barangay nga apektado. Mga 1,169 farmers ang apektado diri or mga 1,291.29 hectares ang Humayan ang apektado dito sa Cadiz, sa Bago. Ang worth ng mga Humay nga apektado is mga 25,751 o 25,751,383 pesos bumupons. So, sa may sudad sang Silay, may 5 man ka mga barangay nga apektado, may mga 18 ka mga farmers, may 5.85 hectares sang mga pananom babing apektado, 110,000 pesos, no? Ang next sa Silay muni ang Pulupandan, na isa ka barangay na apektado, isa man ka Manguma, 1.5 hectares ang talamuhan niya ang napiktuhan, equivalent mga 36,000 pesos. Ang ika-anom dire muni ang Banwas ang Ibi Magalona, na Bumupons, no? Sa Banwas Ibi Magalona may mga number of mga 121 farmers na apektado, mga 45.31 hectares ang pananom din ang nalitan man, mga 563,988 pesos ang balor. No? Ikapito, amo na ang sudad sa Victorias, no? Mga 6 ka barangay man din apektado, 23 ka mga farmers ang apektuhan, 29.78 hectares ang pananom ang nalitan or equivalent sa 1,047,115 pesos sa kararuton, no? Dala ni po sa kararuton, high value crops, humay, basta kararuton, no? Agricultural products, no? So mga 32,204,870 pesos ang 3 centavos. So kabilugan dalo mo ni ang 1 million sa fisheries, di mga 33 million na bupon so far. Ang kalitan niya sa bayan sa atos ni mga manguma, root crops naton, kararuto naton, humay, tanan, kag ining pangisdaan, bombo ponds. No? Pamatihan tang porsyon sa pagpahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Okay, no? So standby sa ato sa ring mga kauturan, no? Dali lagid
Bombo Dennis, ano? So, Yes, Bombo Pods. amo na nga ton nga gina-encourage sa Bombo Dennis sa mga utod ta, no, nga magpa-register gibla sa crop insurance program. Yes, correct. Oh. Kay wala ba sila na po bubungkos gastuhon? Gastuhon gid na guro da mag-PT nila kag chimpo nga magpa-follow up sa mga dokumento kag application na kutabagay hindi na magani sila magkadto gid sa kuano sa OPA naton sa mga banwata di pwede man sila ka-process. Amo lang na no kay ti membro sila at least kung may angas ni kalamidad no, hindi man sila bla matam-an ng memberdihan kay ti mabayaran sang insurance ng ila sini nga mga pananom kasabagay mumpon since ang managligad pang matinuig no linibo-libo naman ka mga farmers nato sa probinsya ang membro no sa crop insurance ng isa sa mga programa sa atong provincial government at iminilyo na mga pesos ang natigayon nga mabayad no kay mga nagkada tuig di man ta kaluwas sa damages no kung may mga malaing tiyempo di kita kaluwas sa mga pagbaha no so damo gid permi mahalita naton nga mga mangunguma Bombo Pons. So far daw wala pa report ginabato nato gobernador nga may mga balay nga nagka-damage no na sulob lang sa tubig baha ha pero wala sila nga nagkalatumba bla na damage bangod sing baskog nga dalo sa nga tubig bumpos no kahit sa base infrastruktura mo paniguro gina kuan makaron sa atong provincial engineering office ang mga data kay base ginapag-checkar pa mga taytay ta na probably may mga report kita nga may mga dalang nga naglilitik nga ginakuan pa ni assess ang damages no sa bayan sa ato sining mga infrastructure no diri sa probinsya sa Negros so patuwa mata major infrastructure nga litan mo po mga low landslide nga ginagmay of course ng mga nagilitik nga dala dito sa may San Carlos sa may Tubuso kag area man sa Calatrava Bombo Ponds. So lang check biluwat kay singgote subong no gina initial pa man nga data nagsulod subong adlaw mo di galing kay buwas o ay man opisina no galing kay Biyernes o ay man opisina at Sabado probably Lunes siguro makuha na gini matingob na ning mga data no sa mga geos naton diri sa Negros sa probinsya sa mga halik-halitan no sining pag-ulan dala ni Bagyo agaton mo so pati mo man no isa man lang ang report nga missing daw wala man ta di sing iban pa nga fatalities no kasi yung mga landslide nga ginagmay man lang nga nagalanabo sa pila ka madalon especially sa northern parts sang aton sining probinsya sa Bombo Poses naton after pila ka hours na tigaid man nga ma-clearing sa natungdan nga mga LGUs Bombo Pons Espino. Okay, pamatian tabi ni sa piyak Bombo Dennis no. Para man sa ato sa ring mga kauturan ha. So amo na pasalamatan ta kay daw ay kita report diri nga napatay no. Bombo Dennis sa Bacolod kag sa province. Mula ning isa sa missing missing pa man ni status siya Bombo Pons sa Sagay. Sige, pamatian ta si Governor Bong Lacson. We still don't have the report on the physical damage, but I can tell you that around 2,600 families, 650 families, 2,650 families were affected. That means a total of 10,653 individuals. No? There is a request for assistance from certain LGUs. There were also landslides in San Carlos, Silay, Toboso. San Carlos has already been cleared. Silay has already been cleared. A certain portion of the highway in Toboso is not passable right now because there is cracks along the road. No? So. But it does not affect the travel from Bacolod
Bacolod to San Carlos passing through the coastal road. No? In spite of that closure of that certain portion of road in Toboso. No, unfortunately, we lost one in Sagay, na lumos. Initially, they say the person was under the influence of alcohol. In spite of the flooding in the river, he crossed the river holding to a trunk of banana. But I guess he lost grip and but they're still awaiting for the blotter report because it turns out they are still looking for the missing person. No report on that. Just says here, affected families. Pero sa physical structure, why pa ko report? Because this is not related to election. This is a situation that we did not plan, no? So I don't think this should be included in the assistance. Giving assistance after a calamity should not be included in the COMELEC bonding. Po sa mga ang pahig ni Governor Lacson, tingin gabay pa ng pagpangatag tayo sa mga bulig, sa mga LGUs, hindi ni hindi pag-ban sa nga itong COMELEC, na kaya niya kalamidad niya mo. Iba sila niya kunano nga sitwasyon, no? So kalamidad, tamang-tamang namin mga LGUs na nagpabulig sa probinsya, natigid natin man ang kanaan man sa bulig. Kati meron man concern kita nga government agency, nga pwede mo i-costro mo yung bulig para maglapot ng tuya sa mga pumuluyo nga nakanan sa bulig sa maintain na epektuan ni Bagyo Agaton. So more update mo po sa mga balita natin sa probinsya until guro mga fully furnished nga kabilugan nga damages infrastructure sa kasapatan kahit sa aton nga mga pananom diri sa Negros Occidental. Yes. No, alert level 1 man ta Japo. Alert level 2 man Japon ta? Yes, alert level 2 man Japon mo po so based sa statement kag data po ay nasa nga National IETF, ang Negros Occidental still nagapabiling Japon sa alert level number 2. From Victorias Bumpon City, ara again downgrade na alert level 1. Dugang. Sa Victorias City. Agad Victorias pa Anthony gato do taas sila vaccination rate mo. Muna sa isa sa declare Macron nga starting April 16 until April 30 COVID alert level 1 ang City Victorias pati ang the rest nga part ng probinsya ng Negros Occidental still COVID alert level number 2. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial ay Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 52 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Temo to yan, no? Payag ni Governor Bong Lacson. Inimik ang tanan sa sining halit man ni Bagyo Agaton tuga sa pag-ulan diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Batulaton tagid ni ang kompleto kag consolidated nga report kung mapagwa na diri ang aton Office of the Provincial Agriculturist asto sang sarimadami sa agriculture kag sa livestock, no? Naton I'm sure nga ti damo ni mga manok ang nagkalamatay bungod sa katugnawon sobre sa semana nga pag-ulan nga aton nga gin-experiensyahan. Magabalik kita pagkatapos ilamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon,
Ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo!
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa ato sa ring nga pagpangalagad. Bao, eksakto, no? Bombo liit, no? Sa ato sa ring nga mga kabombo, sa ato sa ring nga mga kauturan, no? So, Miyerkules Santo nga presentasyon, Pesa 13 sa bulan sang Abril tuig 2022. May 26 dias na lang kita, no? Ang nabilin, kag eleksyon na Mayo 9 na, no? Tuig 2022, no? Buwas, no? Kinaagdagali namon kamo sa pagpamati, no? Sang mga drama, no? Dari sa Bombo Radio, sa bahin sang aton nga pag-obserbar sang Huwebes Santo kon Monday, Thursday kag hasta pagina, no? Sa palabuton nga Biyernes nga dao. Sige, standby na kamo sa Santos ng Rosario. Masunod naman dira ang pagpangalagad sang Bombo Hanay sa gabi. Ang alagad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papoda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man ang Santo Rosario
isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, na makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos na Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
Igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Miyerkules Santo mga kabombo, pet sa 13 sa bulan sang Abril sining nga tuig 2022. Kag mayara na lamang kita sang 26 ka adlaw antes ang 2022 national and local elections. Kag sinya gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Matawhay na ang tiyempo sining gabi mga kabombo. Although apisar no nga basa gihapon ang mga dalanon bangod sa pagpanaliti kay nasang hapon, pero sa karon wala na sang bagyo, wala na sang low pressure area, kag hopefully no magasigi-sigi na ang pagmayo sang tiyempo. Magachekyar kita karon sa aton nga sister station sa Bombo Radyo Rojas no matapos nga nagbunggoanay ang duha ka mga motor bangka bangod sa makusog nga tubig baha sa Maya Capiz. Kaya bukas nga adlaw no Welde Santo, nagapanumdom lamang ang COMELEC sa tanan nga mga kandidato no nga temporaryo nga suspendido ang pagpatigayon sa kampanya para sa 2022 national and local elections. Sa idalom no sa COMELEC Resolution 10730 ginadumilian ang pagpangampanya bilang pagtahod bala sa pagtuluhan kag tradisyon sa simbahang katoliko. Ti ginakabig no nga unlawful kag illegal campaigning santo sa resolusyon amo ang pagkampanya sa tion sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo kasubong man sa Mayo 8 no antes ang adlaw sang pinili ay ti pamalandong kitaanay no buwas nga adlaw. Gina-anunsyar man sa Emergency Operation Center sa syudad sa Bacolod nga temporaryo nga suspendihon ang operasyon sa mga vaccination centers diri sa syudad buwas nga adlaw. Huwebes, tubtob ina sa Easter Sunday ti magarisyom,
ang operasyon sa mga vaccination centers diri sa syudad sa adlaw sang Lunes. Kaina alas 3 sang hapon ginapanugutan mano ang mga empleyado sang probinsya sang Negros Occidental nga makapauli na agud nga makapreparar para sa pag-obserbar sang Huwebes kaga Biyernes Santo matapos nga ginmando ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Tinagpagwa man kaina sang advisory ang gobernador para sa mga pumuluyo nga timprando balang ginpapauli ang mga empleyado kay may iban nga daan nga mga employees nga sa out of town pa nagapauli ti regular lang gihapon no kag wala sa nga kanselasyon o kon pagbag-o sa biyahe sa nga series buses ginakumpirmar ina sa nga Vallecar Transit Incorporated buwas nga adlaw tubtob ina no matapos ang Semana Santa wala sang pagbag-o kag regular lang gihapon ang biyahe sa nga series. Siguro kaina madamo na ang nagpalauli no kag for sure buwas nga adlaw mayara gid sang mga magahingagaw man pa uli sa schedule naman sang biyahe sang barko buwas nga adlaw, partikular na sa mga fast craft vessels no nga may ruta Bacolod to Iloilo vice versa, padayon gihapon ang biyahe no buwas nga adlaw Huwebes. So ang schedule buwas ang departure sang fast craft diri sa syudad sang Bacolod alas 8:10 sang aga kaga 11:30 AM. Ang departure naman sini sa Iloilo is 9:50 AM kaga 1:10 PM. Sa Good Friday, Biyernes, wala sang biyahe no kansilado ang biyahe sa fast craft vessels. Magaresume ini sa Sabado, Abril 16, ang departure diri sa syudad sang Bacolod alas 8:10 sa aga kaga 11:30 AM kag 2:50 PM. Sa Iloilo naman ang departure 9:50 PM o 9:50 AM kaga 1:10 PM. Sa Easter Sunday, ang departure sa syudad sang Bacolod 11:30 AM kaga 2:50 PM. Samtang sa Iloilo at East lang gihapon 9:50 AM kaga 1:10 PM. Ting requirements no sa mga nagaedad 12 anyos pasaka nga magabiyahe fast craft pinaagi sa fast craft vessels ang vaccination card with a valid ID. Para sa mga fully vaccinated, amo na lang gid na ang requirements. Samtang sa mga 0 to 11 years old naman, birth certificate. Kaga dapat fully vaccinated ang imo nga guardian. Sa mga non-vaccinated kag partially vaccinated, negative no RT-PCR test ang kinahanglan nga ginkuha within 48 hours. So amo na no panumdum lagi sa tanan nga mga magabiyahe dapat temprano pa kita 1 hour before sa atong na scheduled trip ara na kita sa may port no kon sa mga pier. Samtang nakapanaog na kaina alas 7 sang gabi ang lalaki nga nagsaka sa may tower sa NGCP sa may Vista Montana, Barangay Vista Alegre diri sa syudad sang Bacolod. Kaina mga alas 2 sang hapon no nagsaka ining lalaki nga ginkilala lamang kaya Edward Banyes kapin na 27 to 28 anyos ang iya nga pangidaron residente ini sa Barangay Mansilingan Santo Mano. Sa iya nga pagpakilala sa iya kaugalingon tinagsaka ini siya sa pinakapunta nga bahin sa tower. Tining tower ginakayo pa lamang ini no tinagsaka ini siya Edward Banyes kaga ginpangitaan man sang pamaagi sang mga rescue operatives sang mga kapulisan sang Bacolod Police Station 7 kag makatapo sang Bacolod Fire Station nga makaistorya sa lalaki no kag mainganyo ini siya nga magpanaog ti kululbaan gid kainang sitwasyon no, especially sa mga nagalantaw balang ayara sa dalom kaya hindi mapaktan base posible nga maglumpat ini anytime. So amo na todo man no ang paghalong sa mga rescuers sa pag-approach sa iya. So antes ini nagpanaog kay ina alas 7 sang gabi, ayawan man nagyusyar ang mga otoridad no, ginapamangkot siya, wala siya nagasabati, nagatiniil lang siya nga daan. Tapos ginpasalig siya sa mga otoridad no nga ihatag kung ano man ang iya nga mga kinahanglan di pagpanaog ya kaina nagpondo pa ini sa tunga sang tower kaga magabalik pa kun tani sa babaw pero maayo lang gid kay natigayon siya no nga manegosyar sa mga otoridad tinagayo man ang mga rescue team nga hindi lang siya anay pagistoryahon kaya ginpaidalom pa siya sa stress debriefing kag wala pa sa karon no nakapagwa sang statement ini nga nagsaka
sa tower, no? May iba niya nga nagalabutaw pa, naga-live sa Facebook, iba niya ginalango-lango pa ang sitwasyon, ibutang ta sa lugar, no? Ang paglabutaw, kay it's not something to joke about, especially kung nagasuprer ining lalaki sa mental illness. Samtang, wala paghihapon makitaan ang ginaaligar, no? Nga hubog nga lalaki, nga ginanod sa tubig kahapon, pasado alas 4 sang hapon, matapos nga nagtabok sa may Himugaan River nga nahamtang sa boundary sang Barangay Villaviera kag Barangay Bato sa syudad sang Sagay. Isa karon nagapadayon pa ang search and retrieval operation sang Sagay City Disaster Risk Reduction and Management Office kaya Cyrus Vismanos, no, nga ginanod sang tubig nga nagaraguso kahapon. Although masobra 24 oras nang nakaligad sang natabo ining insidente, hopefully, no, nga malayo lang siya sa katalagman kag buhi pa nga makitaan. Dito gay magacheckar makita kaya Bombolyan ni Zil Minardo tuhoy sa mga tikang, no, sa Bureau of Fire Protection, partikular na ang pag-activate nila sa Oplan Semana Santa kag Lakbay Alalay. May report man si Bombolyan ni Zil tuhoy sa isa ka 34 anyos nga lalaki sa may syudad sang Silay nga nakuhaan sa masobra tunga sa milyon nga illegal nga droga. Kagaton makuha ng dugang nga detalye tuhoy sa stabbing incident nga nagluntad sa may Banwa sang Kanduni. 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Singation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Samtang nagapakiangot pa kita mga kabombo kaya Bombolyani Zil kaya may pilato si Bombolyani ka mga police reports, no, partikular na ining masobra tunga sa milyon nga shabu nga nakuha sa isa ka 34 anyos nga lalaki sa may syudad sang Silay, stabbing incident sa may Kanduni Semana Santa pero may mga pagbun-anaya nga nagakatabo kag ang preparasyon mano kan pag-activate sang BFP sa Oplan Semana Santa kag Lakbay Alalay. Yara na sa piya ka linya okay, so maga-checkyar kita subong, no, sa aton nga sister station sa Bombo Radyo Rojas tuhoy sa nagbungguanay ito bala nga duha ka mga motor bangka bangod sa makusog nga tubig baha sa may Capiz, no? So yara sa piya ka linya si Bombo Zalde Agiha. Bombo Zalde, maayong gabi, please come in. Temporaryo anay Bombo Jairi nga ginuntat sa nga aton sining makatapo sa nga otoridad ining ilag ginakandak nga search and retrieval operation sa 5 sa gihapon nga nagapabilin nga missing sa 18 tanan ka mga sakay sining duha ka mga motor bangka matapos gani ini ang nagluntad kagayina nga pagkabunggo sini sa tulay dira sa Maya Banwa sa nga panitan partikular sa poblasyon Ilawod. Kaya sa karon sa ato nakuha nga information nagikan sa head sa nga MDRRMO sang among Banwa with Mr. Mark kay Mr. J. Dumol ginapahayag ya sini sa ato na Bombo Jairi nga bangod gani nga gabi na kag dugang pa nga exhausted na ang aton sini nga mga rescuers kag muning iba na kapoy na gani temporaryo anay nila nga ginuntat. Kaya out of this 18 ka mga sakay sining motor bangka Bombo Jairi, 5 pa sa gihapon ang missing, no? Kay ang 13 sa sining 18 ang naka-survive na ya kag na-rescue na gani kagaina sa karon nagapabilin pang missing ining mga persona nga gingkilala nga amusanday Alberto Doron. Bali ini nga aton pag-mentionar anay Bombo Jairi sakay ini sila sa nga boat number 1, no, ining si Alberto Doron nagapabilin sa gihapon nga missing si Jonito Dinosta, Dominador Drilon, Cyril Digoma kag sa boat number 2 naman ining napulo katuigo nga bata nga lalaki nga gingkilala gani sakay Jello Daliba kaya mahibaluan Bombo Jairi nga ining duha ka mga motor bangka nga naubon kagaina matapos to sila nga bumunggo sa may tulay ang boat number 1 ini Bombo Jairi magadulong ini kuntani ining duha ka baruto magadulong kuntani sa nga relief goods didto sa may barangay Balatukan sa amuman nga Banwa kay ang ining barangay Balatukan karon ang nagakinhanglan na gid sa nga relief goods man matapos nga kadamaan sa mga pumuluyo didto
ang apektado sining madalom nga pagbaha. Kagaina madalo kagaina abi mabaskog ang current sa nga tubig. So sa nga nagasubay na inikani dito sa may suba ini nga boat number 1 napatay ang makina. So to the rescue kuntani ini nga boat number 2 galing bangod sang mabaskog nga current sa tubig ging anod ini sila nga duwa ining duwa ka mga baruto pati ang mga sakay sini kaga bumunggo gito sa may tulay Bombo Jairi rason nga nagkalaubon ini sila. So ini ang 13 karon niya ka mga persona na salbar na ini pero ining 5 ang padayon pagigkaron nga ginapangita kaga probably buwas aga pa mag-resume man ining search and retrieval operation nga ginapatigayon man sa ngaton sini mga otoridad ang mga katapos ang MDRRMO naton dira sa may banwas sa nga panitan ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection kag sa ngaton man sini nga mga kapulisan Bombo Jairi. Bombo Zalde, so 5 no ang missing sa karon sa 13 nga naka-survive wala man sa ila sa nga napilasan. So far Bombo Jairi ining mga may ara ang iba nakaangkon gid man sang minor lang ang kapilasan matapos syempre may mga dagot-dot dito abi sa man sa suba. So nakaangkon ini silang iba na nakakapot man niya sa ang isa to nakakapot sa tulay blank kay pagbunggo to nakakapot sa tulay sa kabilya sa ubos sang tulay kagang iban to nakakapot man sa naubon bala nila nga baroto so nag-scatter din to pieces atong kang kay siya impact sa nga pagbunggo to bala sa tulay nagalapwaag sila so ang iba nakakapot man sa mga kuan bala sa nga baroto part sa nga baroto pero amo na ang iba niya wa gid kay siguro natakloban tong iban pero inanod kay mabasko gidya ang current sa nga tubig Bombo Jairi. So gindapatan man to sila sa nga mga pagbulong ini nga nakasurvive pero ini karon niya masubo-subo gini ang nadangatan gid sini nga 5 sa gihapon nga nagapabilin nga missing. So ang duha dire sa 5 nga nagapabilin nga missing Bombo Jairi ang lunsay pa ini sila mga opisyales man sang barangay Bombo Jairi. So hopefully Bombo Zalde makitaan lang sila nga 5 no kagakabay pa kamalayo lang sila sa katalagman especially mayara pa nga daan sa nga napulo katuig nga bata nga missing. So kamusta dira sa karon Bombo Zalde ang tiyempo sa inyo? So far diri subong nga gabi Bombo Jairi ang tiyempo naton diri sa may syudad sa nga Rojas aga even sa mga kabanwahanan sa nga probinsya sang Capiz nagahulaw-hulaw na gid man ang pag-ulan diri pero sa ibang diri nga mga banwa may mga reports pa kita sa gihapon nga nababaton nga ara naman may pagbubo naman sang ulan Bombo Jairi kagang ginapangayo gani regarding sining missing sa karon ginapangayo no hugot gid ni karon ang pagtuo sang mga pamilya man sini nga makitaan pa sila nga buhi pero if ever way taman ginapangayo Bombo Jairi kung ano gid man no at least makita lang bala sila kaga mapauli sa ila sini nga mga pamilya man Bombo Jairi. Sige Bombo Zalde, halong kamo dira kaga madamo gid nga salamat. Sige Bombo Jairi amoy nang madulong manaton nga balita nagikan diri sa Bombo Radio Rojas para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa Capiz, Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Zalde Agihan nagikan sa aton nga sister station sa Bombo Radio Rojas. So grabe mga kabombo no, duha ka mga motor bangka nga magadulong kuntani no sang relief goods sa mga evacuees ang nagabunggoanay no nabunggo ining isa sa may Taytay tapos mag-rescue kuntani ining boat number 2 galing kaya na na apektuhan man no sa tubig ang 18 ka mga sakay sini sa out of 18 ka mga sakay sini 13 ang nakasurvive ang iba nag-suffer sa mga minor nga mga injuries apang may 5 no ka mga missing sa 5 ka mga missing duha pa ang mga opisyales sa barangay kag may isa ka napulo no katuig nga bata so let's pray lang gid no nga kabay pa nga makitaan sila no kagayara sila gihapon sa maayo bilang sitwasyon layo sa katalagman no hindi man kita mawadaan sa pagtuo kami ara man gihapon mga kabombo sang milagro so hopefully nga kabay pa masalbar pa ining 5 kabilog nga mga na-missing kaysa karon ginuntat anay no temporarily sa mga otoridad dito sa may Rojas ang okon sa Capiz ang
ilang search and retrieval or search and rescue operations kay madulom na kaga makusog man ang tubig kag nagapadayon to gihapon ang pagbubo sang ulan sa ila. So aton lang pagkakuhaon ang dugang updates tuhoy dere no sa aton nga mga sister station sa mga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. So sige natin mga checkar kita sa patrol no kaya Bombo Liani Zil Minardo tuhoy sa pag-activate sa Bureau of Fire Protection sa Oplan Semana Santa kag Lakbay Alalay ti dako man nga daan ang papel no sa Bureau of Fire Protection sa sa Semana Santa kag hindi ulan lamang ang BFP no pati man ang aton nga mga kapulisan handa naman ang PNP ang Philippine Army no kay hindi naton yung mapaktang ko anong matabo maskin Semana Santa kag aton man kuhaon ang dugang nga detalye tuhoy sa 34 anyos nga lalaki nga nakuhaan sa masobra tunga sa milyon nga illegal nga droga kag ang stabbing incident sa may Banwa sang Kanduni. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. Ara na sa kalinya si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi, dakop ini ang isa ka 34 anyos nga suspetsado no pagkatapos nakuhaan ini isang illegal nga droga dira sa may syudad sang Silay Bombo Jairi no spesimente diri sa may Matagoy Interior Barangay Rizal Silay City Negros Occidental ng sa diin ini ang suspetsado ginkilala kay Helmar Suspenye Bituon. Helmar Suspenye Bituon alias Bungo ini siya Bombo Jairi 34 anyos kay residente sang nasambit nga lugar Bombo Jairi. Ini natigayon nga madakpan tungod ini sa joint elements sang PDEG Special Operation Unit 6 under Manisa supervision no ni Police Lieutenant Colonel Rogelio Pacifica kag kasubong man sinisang hepe dra sang Silay City si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate Bombo Jairi kung sa diin ini ang suspetsado nakuhaan sang 75 grams nga illegal drugs kag nagabalor ini sang 510,000 pesos o kung masobra sa tunga sa milyon Bombo Jairi no kag ini ang kabugusan nga nakuha so 14 tanan kanang hit transparent plastic sachet nga naga-contain ini isang suspected shabu Bombo Jairi. Sa subong Bombo Jairi ini ang suspetsado yara na nakahunong sa Silay City Police Station for proper disposition Bombo Jairi. Grabe Bombo yan no maskin Semana Santa wala gid patawad ang mga durugista no imagine masobra tunga sa milyon kahapon sa sa idaloman sa police station na 8 Bombolyani malapit man to 500,000 nga illegal nga droga ang nakumpiskar. Amugid gani Bombo Jairi so inay sabahin sa mga drogista kinanglan mamalandong ni Goranay sila kay Semana Santa sa Bombo Jairi no ang sabahin niya sang kapulisan sige lang man ni sila operate kung magsige pag sila baligya ag gamit Bombo Jairi dakpon gid ini sila sa mga kapulisan. Bombo Jairi kasubong man no adriya sa bahin sa pagselebrar sa Semana Santa o kon Lenten season sini Bombo Jairi 2022 na kung sa diin gin-activate na inisang Bureau of Fire Protection ang Oplan Semana Santa kag Lakbay Alalay Bombo Jairi kung sa diin diri no kabahin sinisang ilang programa ang pag-distribute sinisang fire safety leaflet brochures kag kasubong man na Bombo Jairi ang pag-designate ni sang kada mga fire truck sa mga station o kung sa diin nga mga lugar diri nga pagahiwatan sa Semana Santa Bombo Jairi. Yung sa diin ini ang Duty Battalion Central Fire Station will be station ini siya sa Bacolod Public Plaza San Sebastian Cathedral kasubong man ni ang Lopez Haina Fire Substation maga-station ini akong magaplastar dira sa may Ceres North Terminal Bata Bombo Jairi kasubong man ang Libertad Fire Substation nagaplastar naman sa Ceres South Terminal Lopez Haina. Ang Rodriguez Fire Substation magaplastar sa may Bredco Port. Kasubong man ini ang Pahanukoy Fire Substation will be stationed at San Isidro Labrador Parish Church Sangob. Sumag Fire Substation will be stationed at St. John Nepomuceno Parish Church Sumag. Granada Fire Substation will be stationed at Our Lady of Miraculous Parish Church Granada Bombo Jairi. Lastly, amo ini ang Mansilingan Fire Substation will be stationed at Our Lady of Miraculous Middle Church Mansilingan Bombo Jairi. Kung sa diin ini tanan nga mga fire truck kag mga substation magabulig ini Bombo Jairi checkyer no in kaso no wala man ginapangabay kung may mga ida nga mga respondihan o kung may sunog nga mag-abot ini sa pag-celebrar o kung sang pagsaulog sang Semana Santa Bombo Jairi. Bombo Jairi subong man no ini ang sabahin niya sang Kanduni
kung sa diin mayara ginbuno buhi kag pilason ini Bombo Jairi no spesimente dira sa may Purok Igang Barangay Payawan Candoni Negros Occidental. Kung sa diin ni ang suspetsado si Jomari Eliazar Ibasa 57 anyos kag kasubong man ni nga residente sang Purok Alungkod Barangay Payawan Candoni. Kag ini ang biktima ginkilala kay Medel de la Torre 58 anyos, isa ka lalaki ini siya Bombo Jairi kag residente sang Purok Igang Barangay Payawan Candoni Bombo Jairi. So sini sa gen release no investigation sang Candoni Municipal Police Station wala pa gid Bombo Jairi na athagan kung ano gid inibala ang ginhalinan sang ila sini nga pag-ilinaway, which is iniya Bombo Jairi lang no ang biktima nakaangkon ini siya sa stab wound sa iya upper left portion sang iya sini nga nga bundi sini Bombo Jairi susmente guro diri sa may balikawang ayon no sa left side sini which is gindalaman ni dayon sa Candoni Rural Health Unit para mga tagaan ini Bombo Jairi sang medication no kana proper treatment kag iniyab Bombo Jairi na recover diri sa suspetsado no which is nadakpan man ini siya gin-endorse ini sang kagawad ang na-recover diri ang isa ka kusilyo nga nagamiyara kalabaon niya 11.5 inches Bombo Jairi. So malapit isa ka Bombo Jairi, malapit isa ka ruler no kay 12 inches ang ruler, so medyo malaba lang which is ini Bombo Jairi ang biktima no. So gindala ini siya sa may hospital pero ini ang suspetsado no temporarily yara subong naka-detain sa Candoni Municipal Police Station for proper disposition Bombo Jairi. Titigtog siya mamalandong sa sulod sa prisuhan Bombo Liani no? Correct gid Bombo Jairi kay ini sa bahin bala kalabanan naman ni Bombo Jairi ang mga rason sini no ligot-anon mga grudges o kung hindi pag-insindihan ay mga heated argument bala sa bahin sang suspetsado kag sang biktima. Correct. So, sini nga si Mana, ipaiway talang naanay, kaga hindi na pag-ibalik, no? Maski na after ng Semana Santa, kay aduhaman ka mo gihapon ang pierde, bala, kung mambuno ka da, ti mapriso ka man gihapon, kung dalagan ka man abi, kung hindi ka madakpan, wala ka man Japon peace of mind, kay ginapangita ka sa mga pulis, no? So, ara balang ipairal, ta Bombo Liani, ang pagintindihanay na lang bala, no? Kaga pagpaubos. Rakit Bombo Jairi kag kaluluoy no kung may mga kabataan ikaw bala kay ini nabatian tan mga ang edad sini 58 ano pareho sila 58 anyos siniguro Bombo Jairi, so kaluoy lang kung may asawa kada ka may mga kabataan, so dapat amo gina Bombo Jairi ang insindihanay no pag-insindihanay kag ang respeto gid sa isa kag isa kay te kung maglabotawanay da karon kung wala na respeto Bombo Jairi dira ginada no umpisa ang tanan, which is the mainitanay ka mo da nga duwa kag mag-asta maglabotanay kamo mapinatsanay na lang gid Bombo Jairi. So maayo lang gid kay hindi gid man fatal no ang naagom sining biktima. So kamusta sa karon Bombo Liani ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yes, sa Bombo Jairi still magalumon gyapon no ang tempo diri sa may syudad sa Bacolod pero kaluy-an nagahula-hulaw naman hindi na sila nga peras sa iban nga mga kautura naton subong Bombo Jairi no ilabi na gid sa may Iloilo kag sa Capiz which is subong nagakinanglan gid sang bulig man kay daw gin parehas man di sa nagligad sa may Negros Occidental nga nadangta naton Bombo Jairi which is dugin anaw man sa nagligad o kun dugin grabe ang baha no. So ipangamuyo ta ang mga kautura naton nga ara sa bahin man sa Western Visayas sa gihapon Bombo Jairi pero dira sa bahin sa Iloilo Capiz kaga ilabi na gid diri ang sa may Baybay no Leyte Bombo Jairi. Amo gid Bombo Liani. Sige Bombo Liani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jairi amo yadto ang mga balita nga gikan sa patrol para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol sumaulanon gihapon no mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod pero panaliti na lang wala naman sang bagyo, wala naman sang low pressure area so lauman ta nga magmayo-mayo na kag mag-improve na ang tiyempo diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental ti aton mapangamuyuan ang aton nga mga kaingod nga mga probinsya diri sa Western Visayas kasubong man didto no sa may Baybay Leyte kay may mga casualties gito ya nga kabay pa no magauntat naman ang pag-ulan didto kag masalbar gid no ang mga nagkalamising. 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, ginakulabos na kita sang oras.
Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat bukas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Iniinyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new.
way to freedom and peace and justice for all to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio
ready ang Lenten message ni Most Reverend Patricio A. Buzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod. Panamiyaw sang paghidait sa inyo tanan. Masugod na ang Semana Santa. Sa sini nga mga inadlaw, kita magadumdum kag magahiwat sang katapusan nga mga adlaw sang kabuhi sang atong Ginoong Hesukristo. Sa diin iya natuman kag nagtapos ang misyon nga ginhatag sa iya sang iya amay, namo ang pagluwas sang katawhan. Paagi sa iya kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw. Ining pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw, aton pirmi mabatian sa liturhiya. Ini ang ginatawag na Paschal Mystery, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus by which we were saved. Kag bangod kay sa sini nga mga inadlaw, kita naluwas paagi sa sini nga Paschal Mystery. Ini nga mga adlaw ginatukoy sang simbahan nga mga balaan nga adlaw. In fact, these are the holiest days of our faith. And that is why it is fittingly called Holy Week. Sa sini nga mga adlaw nga kita nagadumdum sang katapusan ng mga adlaw ni Jesus, aton siya updan. Paagi sa aton pagpamalandong kag pangamuyo, I really hope that we follow the ancient tradition of keeping the Holy